Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radyo Iloilo. Ang the number one and the most trusted radio network in the country. Sa gihapon ini mo alagad mo ang kurban Bombo Chama Blanco Hover. Adlaw kita karon sang Huwebes. Sa aton siniiya nga pagpangalagad ang mga kabombo Marso 2 sa tuig 2023. Sa mga nagapaw na kagdalaguan karon nga mga balita, board member da OSO buligan ang probinsya sa Iloilo sa pagbusang ekonomiya kasunod sa pagpili sa iya bilang Secretary General sa Provincial Board Members League of the Philippines. Sa iban pa nga mga balita sa Iloilo City, City Councilor Plaridel Nava nagpanawagan sa Department of Social Welfare and Development nga kayuhon ang ila sistema kag hindi mamili isang hatagan sa bulig. Sa dugang pa nga mga balita, kapulisan may person of interest na sa robbery hold-up nga natabo sa JNT Express sa Distrito Sangharo. Iloilo City Police Office nagakasubo sa sining natabo nga robbery hold-up kaga nagpasalig nga tutukan ining nasambit karon iya nga kaso. Cut! Damo sang nagapamangkot si Sanday Sinugin man na nagapautang sa Iloilo City Hall. Ibalo naton ina karon sa aton man siniparay nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Ang oras sa Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time 58 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 11. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo nagadata ang kaso sang pagpanguldap kag kinawatay diri sa syudad sang Iloilo. Daw tagsa iya ka administrasyon sa nagapungko diri nga Iloilo City Police Office Director may mga paghangkat nga ginaatubang. Kung madumduman mga previous sa city directors naton diri may nagakaigo man sini nga mga issues nga ginpangatubang ti sa chimpo ni Police Colonel Batiles ang kinagamo sa mga kinagamo sa mga nightlife areas dira abi sa may distrito iya sang Mandurriao, dugangan pagid sang illegal drugs sa pagtalos karon ni Police Colonel Joristi Coronica. Pagpangangkat man sa gyapon sa illegal nga droga ang nagasugalaw sa pagtalos niya bilang city director, pero isa pagid sa mga pagpanghangkat man sa iya sining liderato amo iya ang kaso sang pagpangawat kag hold-upanay diri sa syudad sang Iloilo. Ibaloon naton dugang sa aton sini nga mga kabombo kay ang aton sini mga kapulisan magluwas nga may person of interest na ining pagpang-hold up sang tatlo ka mga persona sa JNT Express na kuhaan sang so close circuit television. May footage diri nga ginawiyatan ng Bombo Radyo Iloilo. Inyo inabantayan sa panay nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, ikalawa ng Marso, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Environment and Natural Resources bumuo na ng task force para naman i-secure ang maritime at ecosystem dahil nga sa oil spill na naitala dyan sa lumubog na tanker sa Oriental Mindoro. Labi ng hazing victim na si John Matthew dumating na sa Zamboanga.
At sa ating balita, sa iba yung dagat, tragic human error. Dahilan daw ng train crash doon sa Greece, ayon ho sa Prime Minister sa naturang bansa. Halos 700 naman ng mga residente lumikas dahil sa sagupaan ng mga militar at New People's Army sa Southern Negros Occidental. Ang tabayanan sa ating balitang palakasan, asawa ng yumaong National Basketball Association star na si Kobe Bryant, humingi ng nasa $28.5 million o mahigit 1.5 bilyong piso para naman sa settlement matapos ngang kumalat dati yung crush images ni Kobe at ng kanilang anak sa internet. At ngayon sa ating mga detalye. Umalangkas na ang Department of Environment and Natural Resources o DENR ng task force para naman isecure ang marine protected areas na maaaring maapektuhan ng oil spill mula sa motor tanker na may dalang 800,000 liters ng industrial fuel oil na lumubog ho dyan sa Nauhan Oriental, Mindoro. Sa isang pahayag, sinabi ng departamento na nilikha nilang task force Nauhan oil spill matapos ho itong magsagawa ng emergency meeting kasama na ang Philippine Coast Guard at Oriental Mindoro Governor na si Humberto Dolor at Nauhan Mayor Henry Joel Teves. Itinalaga bilang task force commander si Department of Environment and Natural Resources Undersecretary at Chief of Staff Marilu Ernie na nagsilbi naman bilang Corporate Ground Response Coordinator noong Guimaras Oil Spill taong 2006. Sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo na binabantayan na nito ang oil spill mula ho sa Mount MT Princess Empress na ngayon ho ay tuluyan ng lumubog sa nasabing bahagi ng karagatan. Dagdag dito ay inihayag ng Philippine Coast Guard na lumawak pa sa 6 na kilometro at may haba po na 4 na kilometro ang lapad ng naturang oil spill. Una na nga rito ang Department of Environment and Natural Resources sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard at Philippine Air Force ay sinasabing magsasagawa rin ng mga aerial survey sa lugar upang matiyak at mabatid ang kabuuan ng lawak ng pinsala kaugnay pa rin sa sitwasyon dyan sa bahaging yan ng karagatan. Dumako naman tayo doon sa Senado dahil ilang mambabatas nagbabala sa planong balikatan ng Pilipinas at Estados Unidos. Itong si Senator Zubiri, hinamon naman ang ilang tutol sa Enhanced Defense Cooperation Agreement. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Nagbabala si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III sa planong balikatan ng Pilipinas at Estados Unidos kung saan isinalarawan ng mambabatas na grandest of them all ito bilang ang bansa ay hindi naman kasing level ng Estados Unidos. Sinabi ni Pimentel na ang bansa sa ngayon ay nahaharap sa recession, inflation at walaan niya sa parehong antas ng ekonomiya ang Pilipinas kung ikukumpara ito sa Amerika. Iginit ng Minority Leader na sa ilalim ng Mutual Defense Treaty o MDT, dapat magkaroon ng mutual agreement sa pagitan ng mga kaanib. Anya ang EDCA o anumang kasunduan na hindi dapat maging batayan para sa isang unilateral action na kasunduan o kasosyo upang kumilos sa loob ng saklaw ng kasunduan, lalo na kung ito ay nasasangkot sa military action. Bukod pa, idinagdag niya ang tungkulin na ipagtanggol ang bansa ay hindi dumadaloy mula sa anumang kasunduan. Batay sa kanyang interpretasyon ng MDT, sinabi ni Pimentel na tungkulin ng ating kasosyo sa kasunduan na tulungan tayo sa ating depensa at tulungan ng treaty partners sa kanilang depensa. Kaugnay niya, narito pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. Kaya mag-ingat po tayo rito and I'm alarmed na of the mention of this grand balikatan, the grandest of them all. I mean, at this time na ang hirap ng geopolitical situation, economic ang problema natin, recession, inflation, etc. And the Philippines, although we love the US, 80% siguro sa atin pro-American, we are not at the same economic level or standing or even structure. Yung economy nila, some claim na this is an economy based on war. Although we like to identify with the Americans, our economy is not based on war.
At yan ang tinig ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. Samantala, hinamon ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri ang mga tutol sa karagdagang lugar sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Anya kapag nakita nila sa lugar ang mga naglalakiang barko ng China na nangbubuli sa ating mga mangingisda at mga sasakyang pangdagat, tiyak mababago ang kanilang paninindigan. Paliwanag ni Zubiri kung bakit mayroong dagdag na EDCA site sa norte dahil malapit ito sa Taiwan. Anya may 300,000 ang bansa ng mga overseas Filipino workers sa Taiwan na sakaling magkaroon ng kaguluhan sa pagitan ng China at Taiwan, madali ang Pilipinas na matutulungan ng mga Pinoy sa pagpapauwi sa pamamagitan niyan ng EDCA. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ang gobernador naman doon sa lalawigan ng Cagayan, hinamon ng Department of National Defense na maging totoo sa mga lugar na pagtatayuan ng EDCA sites na tinutukoy. Ito po yung Enhanced Defense Cooperation Agreement sites. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio, Tugigaraw. Bigyang diin ni Governor Manuel Mamba ng Cagayan na dapat na maging totoo ang Department of National Defense kaugnay sa 4 na lugar na pagtatayuan ng 4 na bagong Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites sa Northern Luzon malapit sa Taiwan Straits. Reaksyon nito ni Mamba sa pagtanggi ng Department of National Defense o DND sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Affairs na isa ang Cagayan sa pagtatayuan ng EDCA site dahil sa kasalukuyan pa umano ang negosasyon. Kasabay nito, iginiit ni Mamba na tutol siya sa pagkakaroon ng anumang foreign troops sa lalawigan dahil sa ayaw niyang makisawsaw sa isang gulo na hindi rin handa ang ating bansa at wala ring kaalaman o kinalaman ang lalawigan. Ayon sa kanya, malaki ang maitutulong ng China sa kalakalan sa Cagayan, kaya sa halip na makipag-away ay mas mainam na pag-usapan ang maritime dispute. Sinabi pa ni Mamba na hindi pa siya kinukonsulta ukol sa nasabing plano. Narito ang bahagi ng pahayag ni Governor Manuel Mamba ng Cagayan. Yun lang po pakiusap namin. No foreign forces in Cagayan. Yun lang po. Para we will have sleepless nights. Pag ganyan po, kami po yung pinakamalapit. Tatamaan po kami kahit na anong mangyari. Pero kung hindi kami sasali dyan, hindi po kami tatamaan. I'm sure. Balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News, Bombo Genesis Ratcho. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, dumating na sa Zamboanga ang mga labi ni John Matthew Salilig na estudyanteng natagpuang wala ng buhay sa bakanting lote ng Cavite matapos itong makaranas ng walang habas na hazing mula sa isang fraternity. Mula sa isang funeraria sa Dasmariñas, Cavite, dinala ang kanyang labi sa Villamor Air Base sa Pasay City upang ilipat na sa Zamboanga. Dumating ang labi ni Salilig pasado alas 2 ng umaga sa Maynila ngayong araw ng Huwebes matapos na isa-ilalim sa isang autopsy. Batay sa autopsy, ang sanhi ng pagkamatay ni Salilig ay severe blunt force in the lower extremities na kung saan nakatanggap umano ang estudyante ng 70 paddles mula sa kanyang mga kasama. Kaugnay nga niyan, 6 na person of interest na ang kasalukuyang iniimbestigahan ng pulisya ukol sa nangyaring karumal-dumal na insidente. Sa ngayon, patuloy pa rin ang panawagan ng mga miyembro ng pamilya ni John Matthew sa opisyal at gobyerno na dapat panagutin ang mga salarin sa likod ng pagpaslang sa third-year student ng Adamson University. Samantala, patuloy naman na isinusulong ang tungkol sa pondo sa proposed Constitutional Convention Law. Wala pa umanong paggalaw ang naturang kahilingan na ayuda at umento sa sahod ng mga mamamayan na ayon huyan kay House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Congresswoman Franz Castro. Nakakadismaya umano dahil bagamat nilinaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi naman prioridad sa kanyang administrasyon ang charter change, nakatuon naman ang Department of Finance sa pagbibigay ng pondo sa implementasyon ng naturang proposed Constitutional Convention kahit na ayon sa Commission on Elections ay kinakailangan pa ng karagdagang pondo na 3.8
127 billion pesos para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections. Dagdag pa ng Deputy Minority Leader kung sakasakaling isusulong umano ang Constitutional Convention, aabot ng halos 28 billion pesos ang gagastusin. Ayon pa sa National Economic Development Authority, ganun din ang kanilang figure. Ayon naman kay Congresswoman Castro, sa halip na gamitin ang 28 billion pesos sa CONCON, dapat na hindi na lang ito galawin at alising ayuda doon sa mga magsisilbi sa halalan, lalo na yung 14 million pesos na Pilipino na sinasabing makikinabang sa naturang halaga na pinansyal na kakailanganin ng taong bayan, kaysa naman mapunta na naman sa proseso ng tsa-tsa. Kumuha naman tayo ng update dahil itong si Congressman Joey Salceda pinaiimbestigahan ang posibleng epekto sa planong phase-out ng mga lumang jeepney. At ang panukalang House Bill 7325 o ang Magna Carta of Seafarers lusot na sa second reading ng Kamara. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Pinaiimbestigahan ni Albay Representative Joey Salceda sa Kamara ang iba't ibang posibleng epekto ng plano ng gobyerno na phase out sa mga jeepney. Sa inihain nitong House Resolution number 801, inatasan ang House Committee on Transportation na magdaos ng investigasyon in aid of legislation upang matalakay ang adverse socio-economic impacts ng phase out para sa mga traditional na jeepney na nakasaad sa Memorandum Circular number 2023-13 na unang inisyu ng LTFRB. Paliwanag ni Salceda na siyang chairman ng House Committee on Ways and Means, ang naturang phase-out ay mistulang pagbaliwala sa realidad na sa Pilipinas, lalo na sa probinsya, na ang public utility jeepneys ay nanatiling primary mode na pampublikong transportasyon. Ayon sa economist Solon, noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic, aabot sa 102 billion pesos ang nawalang revenues sa mga public utility jeepneys dahil sa lockdown. Dagdag pa ni Salceda, 11.5 million na mga pasahero ng public utility jeepneys kada araw ang maaring maapektuhan kapag natuloy ang phase-out. Kaya babala ng kongresista kung matutuloy ang phase-out, magre-resulta ito ng lalo pang pagdami ng mga sasakyan o kotse katulad ng mga kinalaunay magdudulot ng malalang road congestion, pagsisikip sa lansangan at polusyon. Nauna nang sinabi ni Salceda na malupit at hindi makatao ang jeepney phase-out. Samantala, lusot na sa ikalawang pagbasa ang House Bill number 7325 o Magna Carta of Seafarers. Lalo ng panalayo ng panukala na tugunan ang problemang kinakaharap ng maritime higher educational institution pagdating sa shipboard training ng kanilang mga kadete. Paraan din ito para makasunod ang Pilipinas sa itinaktang International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping. Sa ilalim ng panukala, sisiguraduhin ang proteksyon ng seafarers tulad ng pagkakaroon ng proper work condition, pantay at patas sa employment terms at sapat sa career opportunity. Magkakaroon din sila ng standard employment contract na naglalaman ng terms and conditions ng employment na aprobado ng Department of Migrant Workers. Pakinggan natin ang pahayag ni Kabayan na Representative Ron Talo. Sites para lalong mapaganda yung protection ay binibigay po natin sa ating mga seafarers. The same time, na ang objective po natin ay lalo pang gumanda po ang industriya ng pagmamarino or the maritime industry para mas lalo pang mag-benefit ang ating mga kababayan. So thank you. And of course, sa DMW, sa OWA, sa Marina, of course, DFA, and all agencies of the government, as well as the seafarers themselves, mga manning agencies, ship owners, mga stakeholders, lahat po sa inyo maraming. Positibo naman si Overseas Workers Affairs Chairman Gonzalo na sa susunod na linggo ay maaprubahan na ang nasabing panukala sa ikatlong pagbasa. Ipinunto ni Salo na hindi lamang ito bilang proteksyon sa mga Pinoy seafarer, ngunit paraan din upang mapalakas ang maritime industry ng bansa. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Inihayag ni Greek Prime Minister Kyriakos Mitsotakis na isang tragic human error ang responsable para sa banggaan ng tren sa Larissa, Greece na nag-iwan ng hindi bababa sa 38 katao na nasawi sa pinakamasamang trahedya ng tren sa kanilang bansa. Ang 4 na bagon ng pampasaherong tren ay nadiskaril kaya umano nangyari rin ang naturang aksidente. Ayon naman sa tagapagsalita ng Fire Brigade ng Greece na si Vasilis Vatrakoyanis, mahigit 300 katao ang lulan ng 2 tren na nagbanggaan at idinagdag pa ng Fire Department na 57 katao ang nasa ospital pa at 6 sa kanila ang nasa intensive care habang marami pa rin ang nawawala. Una nang inihayag ng kanilang Transport Secretary na luma na umano ang railway system ng Greece na isa sa dahilan ng naganap na aksidente. Samantala, hinimok ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus ang international communities na tumulong sa natamaan ng malakas na lindol sa Syria. Ito ay matapos ang kanyang unang pagbisita sa mga lugar sa bansang nakaramdam ng nakamamatay na 7.8 magnitude na lindol. Dagdag pa dito, naglakbay si World Health Organization Chief sa Aleppo at Damascus na kontrolado ng gobyerno upang personal na tingnan ang kalagayan ng mga mamamayan sa nasabing lugar. Kung matatandaan, umabot sa kabuang bilang na 50,000 ang mga nasawi sa naganap na lindol sa Turkey at Syria. Ang United Nations naman ay naglunsad ng $397 million o katumbas ng 21.7 trillion pesos na apela upang tulungan ang mga biktima ng lindol sa Syria. At una na nga rito, patuloy pa din ang pagdating ng mga tulong mula sa iba't ibang bansa para sa biktima ng 7.8 magnitude na lindol. Pa tayo ng mga karagdagang pag-uulat mga kabombo, ang Philippine Coast Guard ay hindi raw inaalis ang posibilidad na buhay pa naman ang 5 sakay ng nawawalang medical chopper dyan sa bahagi ng Palawan. At may iba pang mga update hatid ng Bombo Radio, Legazpi. Hindi inaalis ng Philippine Coast Guard ang posibilidad na matatagpuan ng buhay ang 5 sakay ng pinaghahanap na Yellow Bee helicopter na naipaulat na nawawala sa bahagi ng Palawan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay PCG spokesperson Lieutenant Gretch Marie Aquario, sinabi nito na huling natukoy ang lokasyon ng naturang medical helicopter sa 35 nautical miles ng silangan ng Balabac. Anya, hanggang sa ngayon ay negatibo pa rin ang resulta ng operasyon dahil wala pang sightings ng naturang aircraft. Nabatid na nagtutulong-tulong sa nagpapatuloy na search operation ang Rescue 165 speedboat, mga tauhan ng Coast Guard Station Southwestern Palawan at nagpalipad na ng Cessna 206 para sa aerial search. Nilinaw naman ni Aquario na pinag-iisipan pa ang paghingi ng tulong ng mga divers dahil malalim ang karagatan kung saan pinaniniwalaang bumagsak ang helicopter na konektado sa Sulusi. Kabilang sa mga sakay ng naturang medical chopper ang piloto na si Daniel Lu, nurse na si Janelle Alder, isang dayuhang pasyente at 2 kaanak nito. Samantala, sinabi ng opisyal na kung bigo pa rin na ang nagpapatuloy na search and rescue operation sa loob ng 3 araw, ay magse-shift na ang Coast Guard sa search and retrieval operations. Umaasa po tayo na makikita natin at patuloy po kahit po ang PAMAS nagpalipad na rin po ng Cessna 206 para sa aerial search. Si PCG spokesperson Lieutenant Gretch Marie Aquario para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi. Bombo Romela Sakaya nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, halos 700 mga residente lumikas dahil sa sagupaan ng mga militar at New People's Army sa Southern Negros Occidental. May pag-uulat ang Bombo Radio Bacolod. Pinahintulutan na ng Philippine Army ang mga residente ng Barangay Carabalan, Himamaylan City na lumikas kasabay ng sagupaan ng militar at New People's Army na umuwi sa kanilang bahay. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Colonel Orlando Edralin, commander ng 303rd Infantry Brigade ng Philippine Army, 181 na pamilya at 651 na individual ang nag-evacuate sa Carabalan Gym. Ayon kay Edralin, may ilan ng residente kagabi na bumalik sa kanilang mga tahanan matapos maklear ang area at ngayong araw unti-unti nang
pagsiuwian ng mga natitirang evacuees. Nagpapasalamat ito sa local government unit ng Himamaylan dahil sa agarang pagresponde at pagbigay ng tulong sa mga residente. Samantala, wala pa ring identity ang 4 na mga miyembro ng New People's Army na namatay sa sagupaan. Ayon kay Edralyn, humigit kumulang daw lang po ang nakaengkwentro ng tropa ng gobyerno na nagtagal ng 20 minutos. Aniya, maliban sa 4 na mga rebelding namatay, may mga nasugatan na rin ng mga NPA ngunit nakatakas ang mga ito. Nagpapasalamat ang commander sa mga residente na nagbigay ng impormasyon upang mawala na ang presensya ng mga rebelde sa lugar. Nangako rin ito na kanilang pinapanatili ang seguridad ng mga residenteng bumalik na sa kanilang mga tahanan. Nananawagan si Edralyn sa mga NPA na magbagong buhay na dahil marami pang ibang paraan upang kanilang maipakita ang kanilang saloobin sa gobyerno. Based sa coordination natin sa LGU, nakapag-report sila ng total number na 181 families of 651 individual. Nagpapasalamat tayo sa LGU ng Himamaylan led by Mayor Raymond Tongson at mabilis naman yung kanilang aksyon at tulong na ibinigay dito sa kanilang mga pamuluyo. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras natin 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Yung ilang grupo na dating sumasangayon dito ho sa Tigil Pasada ay umatras na ho. Hindi nasusuportahan ang naturang Tigil Pasada na pinangungunahan ng grupong Manibela. Alamin natin ang kabuuang ulat dyan sa Bombo Radio Rojas. Diretsahang sinabi ni pinagkaisang tsuper at operator nationwide o Piston Capiz President Mr. Jobert Carandang na hindi sila sasama sa grupong Manibela na nanindigan na itutuloy pa rin ang Tigil Pasada sa Marso 6 hanggang 12 sa susunod na linggo. Ito'y matapos na pinalawig pa ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang prangkisa ng traditional na jeepney hanggang Disyembre 31 nitong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Carandang, sinabi nito na mas mainam kung babaguhin ng ahensya ang patakaran ng modernization project sa halip na palawigin ito. Pupwedean niyang i-upgrade o i-rehabilitate ang mga traditional na jeepney na pasok sa standard ng programa. Sinabi din ng Carandang na isa itong pahirap sa mga maliliit na operators at tanging mga mayayaman lamang ang makakabenepisyo sa proyekto ng gobyerno. Panawagan nito na tuluyan ng wakasan ang pagbibigay ng taning sa mga jeepney operators. Sa halip, himay-himayin ng pamahalaan ang programa at ipaintindi sa transport group bago ipatupad. Mababaon sa utang ang mga operators, na mga maliliit na operators na kukuha nitong modern jeep na ito. Hindi kakayanin dito ng mga operators, kaya himay-himayin ang mga requirements, ang pamamaraan. Kaya ang probinsya po ng Capiz ay hindi muna sasama dito sa welga na 7 days. Pero dito po sa NCR, itong Manibela Transport Group ay nagmatigas. Tutuloy nila ang kanilang welga sa March 6 hanggang March 12. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rita May Lucas Bernuevo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, itong si dating Cagayan de Oro Mayor at 2 iba pa iniuugnay sa multi-million peso COVID-19 Special Ayuda Distribution Mess. May mga nakalap na impormasyon ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Nagkainitan ang panig ng mayoriya at minoriya ng City Council kaugnay sa findings na inilabas ng ADO Committee patungkol sa mga anomalya na cash distribution ng city government para sa mga pamilya na labis na apektado noong kasagsagan ng pandemya na dala ng COVID-19 sa lungsod ng Cagayan de Oro. Matapos inihayag ni ADO Committee Chairman at Minority Leader City Councilor James Judith na nasa 50 milyong piso mula sa mahigit 767 milyong piso na national funds ang umano'y nawala dahil sa double-triple entries na mga benepisyaryo na nabigyan ng ayudang pinansyal sa panunungkulan noon ni dating City Mayor Oscar Moreno. Una kasing isinulat sa findings na ginawa na reinvestigation ng usaping ayuda ni Judith na mananagot sa nabanggit na kapabayaan si dating City Administrator at Acting CSWD Chief Chudoro Sabuga Jr. at ang kanyang overseer na si Michael Christopher Fabilio. Evil triumphs when good men do nothing. And we are all complicit if we do not do anything to stop it when we have every chance to do so.
Subalit dipinsa naman ang kalyado ni Moreno na si Social Services Committee Chairman at Majority Member Konsehala Girly Balaba na hindi isang prosecutorial body ang isang konsiho upang idiin ang sinumang personalidad na iniimbestigahan. Una rito, tinawag ni Moreno na napaka-irresponsable, pabaya at umunay estupido si Judith upang siya ay pagbintangan na wala namang kahawak-hawak na mga basihan patungkol sa isyu. That's very irresponsible, very reckless, and very stupid on the part of James Judy. Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Yung 15 anyos ho na suspect sa pagpaslang sa isang executive ng malaking kumpanya ng prutas ay ito ho mga kabombo ay sumasalang na sa ilang pagsisiyasat. Alamin natin ang mga update pa ng Bombo Radio, Johnson. Maituturing case-solved na ang kaso sa pagpatay sa Dole Philippines Human Resource Senior Manager na si Christopher Cordova, 44 years old. Ayon kay Police Major Carl Jason Bainosa, Chief of Police sa San Isidro Police Station, na ito'y matapos humingi ng tulong ang suspect na 15 taong gulang sa media na gusto nitong isauli ang cellphone ng biktima na kanyang nabili umano sa Marawi. Dahil dito, tinulungan at dinala sa lungsod ng General Santos. Bago lang sila nagkakilala through social media platform din. Messenger na ito, mayroon siyang screen name na nilagay, yun ang kachat niya. And he already also confessed na siya yun based on sa mga evidence pinakita namin sa kanya na nakuha ng ating mga investigator na siya talaga yun. Nagkakilala sila based sa social media, and on the time na our victim was killed, tas sa time din we assume that the first meeting nila na may kita, he was picked up by the victim. Sa simula ay mariing itinanggi ng suspect ang aligasyon na may kaugnayan siya sa pagpatay kay Cordova. Pero sa kalaunan, inamin nito na siya ang pumatay sa biktima. Sinasabing mayroong sexual relationship ang dalawa na humantong sa komosyon dahil hindi umano sang-ayon ang menor de edad sa ipinapagawa sa kanya. Ang suspect ay nasa kustodiya na ng Bahay Pag-asa sa Barangay Sinawal ng lungsod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Philip Olegario para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Iniutos ni Pope Francis na hindi na maninirahan ng libre ang mga Catholic cardinals sa apartment ng Vatican upang makatipid umano sa pera ng gastusin. Sinabi ng obispo na ang kasalukuyang problema sa ekonomiya ay nangangailangan ng sakripisyo dahil inuutos din niya na wakasan ang mga diskwentong renta na tinatamasa ng matataas na opisyal ng Vatican. Ang desisyon ay ginawa upang matugunan ang lumalaking mga pangako ng simbahang Katoliko ukol sa ekonomiya. Dagdag pa dito, hinimok ni Pope Francis ang pangangailangan para sa lahat na gumawa ng isang sakripisyo upang maglaan ng higit pang mga mapagkukunan sa misyon ng Holy See sa pamamagitan ng pagtaas ng kita mula sa pamamahala ng real estate patrimony. Hindi naman ito sinabi kung kailan magkakabisa ang panukala, ngunit napagkasunduan lamang ito pagkatapos ng isang naganap na pulong sa pinuno ng Economy Department ng Vatican noong buwan ng Pebrero. Mula nang maging papa siya noong taong 2013, hinangad ni Pope Francis na ayusin ang pananalapi ng Holy See habang pinapabuti ang transparency nito sa Vatican. Bombo Sports News. Dito mga kabombo, may mga development na ho doon sa hinihingi ng byuda nitong si Kobe Bryant ukol doon sa claims dahil huyan doon sa mga kumalat na larawan dati. Alamin natin kung anong mga update dyan sa pag-uulat ni Bombo Victor Liantino. Humingi ngayon ng $28.5 million o katumbas ng mahigit 1.5 billion pesos na settlement ang pamilya ng yumaong NBA star na si Kobe Bryant laban sa ilang deputies at firefighters matapos kumalat sa internet ang mga sensitibong larawan ng mga katawan nito at ng kanyang anak na si Gigi Bryant na nasa mismong lugar kung saan bumagsak ang kanilang sinasakyang helicopter noong 2020.
Ang kabuuan ng halagang ito ay batay sa pinakabagong na pagkasundoang kabayaran mula sa county na $13.5 million habang ang $15 million naman ay una nang iginawad ng korte para sa balo ni Bryant na si Vanessa Bryant na isinagawang trial noong Agosto. Nagugat ang naturang kaso matapos umano'y ipakalat ng mga akusado ang sensitive images ng NBA star, kanyang anak na 13-year-old at ilang biktima ng naturang helicopter crash. Iginiit naman ng mga deputies at mga firefighters na akusado na ang kanilang pagkuha ng mga larawan ay parte lamang ng kanilang isinasagawang investigasyon matapos ang naturang trahedya. Batay naman sa isinagawang pagsisiyasat ng mga autoridad laban sa mga akusado ay lumalabas na ito ay ibinahagi nila sa kanilang mga kapamilya, kaibigan at mga katrabaho. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito mga kabombo, yung Mr. Universe Tourism 2023 pageant. Gaganapin daw sa Bali, Indonesia ngayong buwan at yung world tour ng Hollywood singer na si Justin Bieber tuluyan na hong kinansila. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Chil Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, tuluyan na ang kinansila ng Canadian singer na si Justin Bieber ang mga natitira niyang world tour. Kasunod ito sa patuloy na pamamahinga ng artist dahil sa dinaranas niyang problema sa kanyang mental health. Inanunsyo ng singer na hindi na matutuloy ang kanyang Justice World Tour concert sa bansang United Kingdom, France, Poland, Australia, New Zealand, Denmark at tiniyak naman ng kanyang organizer na lahat ng mga pera ng mga binayad ng mga nakabili na ng ticket ay maibabalik pa. Matatandaan noong September 2022, una nang kinansila ng Canadian singer ang kanyang mga concerts dahil sa problema pa rin sa physical at mental health. Samantala, nakatakdang ganapin ang Mr. Universe Tourism 2023 sa Bali, Indonesia na magsisimula sa March 12 hanggang March 21. Ang pageant na nagtatampok sa iba't ibang mga contestant mula sa iba't ibang bansa na gusto ring makuha ang titulo ng Mr. Universe Tourism. Mangyayari ang Grand Finals at Coronation Night sa March 19, 2023. Ang pageant ng Mr. Universe Tourism ay kilala sa advokasya nito sa pagtataguyod at pagpapanatili ng turista sa mga local community upang mas mapalago pa ang ekonomiya ng mga bansa. At yan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chil Emprido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Atak na sining nga las 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ay saudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Dako karon iya nga dungog kag makabigman nga ti kahigayunan nga mapilian bilang Secretary General sa Provincial Board of Members League of the Philippines. Ang aton sinikaron iyang Kasimaryo kag board member sa Kwarto Distrito, Waisang Liwan kundi si board member Oso. Iya sining agin pahayag diri sining niya buligan niya ang probinsya sa Iloilo sa pasanyog no sang ekonomiya kasunod sang pagpili sa iya bilang Secretary General sang Provincial Board Members League of the Philippines. Ano pa gid ang mga luyag nga bulig ang ihatag sang board member kasunod sang pagpili man bilang katapo sang board member or Provincial Board Member League of the Philippines. Standby kay aton sining pataton sa dili lamang madugay. Lakip na sina diri karon sa aton sini mga kabombo si Kagawad Plaridel Nava nangin akig. Grabe ang emosyon nag-alsa naman. No, sa sining sesyon nga ginapatigayon kagapon sining adlaw may kantanan sa sining pag-question no ni Kagawad Plaridel Nava sa Department of Social Welfare and Development
nga may pinilian ang ila sini iyang sistema nga paghatag sang bulig sa pagdeliver ni Kagawad Cardel Nava sa aton sini nga mga kabombo sang iya sini iyang speech masaming nga ginatulok ya kag direkta yang nga direkta siya nga nagahaboy sang mga tinaga sa mga taga DSWD. Lakip na sa aton sini karon niya nga pagpangalagad diri mga kabombo ang person of interest sang Haro PNP. Hibaloon naton kay may kuha na sang closed circuit television ang nagaluntad sini nga pang-hold up sa opisina sang JNT Express sa may Quintinsala sa distrito iya sang Haro. Check naton this time si Bombolin si Bade direktamente sa Kapitolyo Provincial. Bombolin sa balita, please Camille. Dako Bombotsam nga kahigayunan para kay Iloilo 4th District Board Member Domingo Oso Jr. nga mapilian sa Provincial Board Members League of the Philippines bilang Secretary General. Ang Secretary General Bombotsam ang ikatatlo sa pinakamataas na posisyon sa Provincial Board Members League of the Philippines kung sa diin ginhiwat ini ang ilang 31st National Convention and Elections sa may bahin sa Metro Manila. Wala dari Bombotsam sang nanging kasumpong si board member Oso kag patimaan ini nga tiituman ang pagsalig kag kumpiyansa sa mga katapo iya sang Provincial Board Members League of the Philippines sa iya man niya nga pagpamuno bilang board member man dari sa may probinsya sang Iloilo. So hindi lang ini dako nga kahigayunan kag oportunidad para sa iya kundi dako man nga kahigayunan kag oportunidad nga ti makilala sa bilog nga rehiyon ang Iloilo kag ti madala ang tingog ni board member Oso bilang Secretary General. Kay ti isa sa mga trabaho sang Secretary General Bombotsam amo ang pagplano kung sa diin abino magakonduct sa National Convention or Island Congress ang Provincial Board Members League of the Philippines kag bangod sa iya man nga posisyon Bombotsam nga nakuha possible nga ting iya man nga iduso kung sa diin pagahiwaton ang ining mga National Convention kag Island Congress diri gid sa bahin sa probinsya sang Iloilo. Maagod nga ti makita man sa mga iban pagido nga mga katapo sang Provincial Board Members League of the Philippines ang Iloilo kag makabulig gid syempre sa aton diri sa mga pumuluyo in terms of revenues Bombotsam. So bilang tiglawas sang probinsya kung sa diin ti nakitaan man dira sang iban nga mga katapo nga kung sa diin wala gani sa nanging kasumpong or wala iya sang wala sang kontra si board member Oso sa sining ginpatigayon nga eleksyon sang Provincial Board Members League of the Philippines kag isa pag Bombotsam sa dako man nga dako man nga kahigayunan kag oportunidad amo man ang pagpili man kay Iloilo 1st District Board Member Valentin Serag bilang Regional Chairman sang Provincial Board Members League of the Philippines kung sa diin duha na yung aton nga mga tiglawas sang Iloilo ang nakasulod sa sining nasambit ka nga grupo or organisasyon. So dungog ini kag ngalan man sa probinsya sang Iloilo ang ilang nga dala kag sa tion nga diri makapatigayon sa mga congress or island convention, national convention patimaan nga ti maga-boost ini sang ekonomiya sang aton diri nga probinsya sang Iloilo. Kung sa diin ti syempre pagadalon ini sa mga nagkalain-lain man nga mga tourist destinations diri sa aton sa probinsya sang Iloilo nga ti kilalaman diri kita sa may-ara sa may pinakamanami nga lugar nga pagahiwatan sa sining mga nasambit nga pagsinapol. Yari bala aton pamatian ang nanging pahayag ni Iloilo 4th District Board Member Domingo Oso Jr. Members League of the Philippines kag sa mapalad nga oportunidad nga pag matsyempo napilian kita uncontested bilang Secretary General sang Provincial Board Members League of the Philippines, no? Kag ang amon nga National President si Board Member Ramey Ilia nga sa Cavite, anak ni Senator Bong kag ni Congresswoman Lani Mercado, ang amon National President taga Pampanga si Attorney June Canlas, kag ako ang third highest elected
official bilang Secretary General, no? So taga Visayas kag ang amon nga composition medyo manabi kay equally distributed ini nga mga posisyon sa tatlo ka island, no? Luzon, Visayas, kag Mindanao. Okay. Magalawig ini tubtob San-o, board member Oso, ang ining pagpungko nimo sa posisyon. Hasta sa amon nga term sa 2025, no? Okay. So, ini nga term, co-terminus man sa amon nga term bilang elected officials for year 2022 to 2025 yata or 24, 3 years na mga kwan. Co-terminus man din sa amon nga position bilang elected board member. Sa mga kabombo naton board, paano ang ano na ang trabaho sa isa ka Secretary General sa PBMLP board? Ang Secretary General is a working position. Kung ano ang mga programa sang aton presidente kay board member Ram, no? Anong mga programs and plans ang Provincial Board Members League ang nag-execute kag trabaho sila amo ng Secretary General. It is a working position. It is a tactless job, pero como isa ako ka abogado kag bilang dugay na abi nagpungko bilang board member for almost 15 years. So siguro nakita nila nga ang ilang aposto pwede sa akon. Kay sa experience ko, dugay na ako bilang board member. Kag bilang isa ka abogado, siguro nakita nila nga daw, angayan ako dira, daw pwede ako dira sa isa ka position. Nagbanan mo, in the absence of the President or even with the presence of the President, ang Secretary General amo na ang working official sang collegial body sa Provincial Board Members League. So nakakabagay na isa ka abogado, I think with that track record siguro ginduso nila ako sa executive board na ako ang mag-interim Secretary General kag magpadalagan. In fact, I did not ask for this position. I was contented sa akong regional position. Gusto ko tanin sa una, mabalik lang bilang regional chairman, no? Pero sila ang naggusto sa akon nga magpadalagan. Kag sila man ang naghambal kasi nga kami makampanya sa imo. So that was siguro the reason na daw, why man ako napundayan? Kag ang aton regional chairman sa Region 6 ang municipal board member si Rag, no? Bal si Rag sa sa first district man ng probinsya sa Iloilo. Okay. Sa imo nga pamatyagan, board, may ala ni isang advantage sa probinsya sang Iloilo nga malakip kita no sa isa sa may pinakamataas nga posisyon sa PBMLP. Dako medina nga kay gayon na no kag oportunidad. First makilala man kita sa bilog nga nagkalain-lain nga region no sa national level nga bilang isa ka Secretary General madala ta ang aton tingog bilang elected board member Secretary General sa bilog nga Pilipinas kag later on bilang Secretary General ako sina ang nagaplano kung paano mag-conduct sa Island Congress, National Convention. So one of the things that I will be bringing out sa ginhambalan ko na si board member si Rag siguro ibaligya ta no o kung ipakilala naman ang syudad kaya ang probinsya sa Iloilo na makahiwat kita sa Island Congress dira sa syudad sa Iloilo kag sa probinsya para nga makita na nila ang pag-improve sa aton probinsya kag sa aton nga syudad kag I think makabulig ini sa aton nga mga pumuluyo in terms of revenues. Kag ikaduha bilang representante sang probinsya at least mabalaan nila may board member man kita nga makasarang sa sina nga trabaho and I will try to do my best on my last term as board member na magrepresentar sa probinsya sa Iloilo bilang Secretary General sa Provincial Board Members League of the Philippines. So amoy na ang mga bintaha kung ano ang maduso namon sa probinsya sa national level, madala taman ang dungog kagalan sa probinsya sa Iloilo.
Nabatian, Bombotsam, si Iloilo 4th District Board Member Domingo Oso Jr. So magalawig ang ining pagpungko ni Board Member Oso bilang Secretary General ng Provincial Board Members League of the Philippines tubtob sa 2025. So 3 years man Bombotsam ang iya daring pagpungko kag ti amo to wala siya gani isang kasumpong bangod nga tinakitaan man mismo sa mga katapo sa sining organisasyon nga ti before pa lang niya sa ilang ginhiwat nga National Executive Board meeting nakitaan man sa mga katapo no mga kaupdanan man niya ang iya man nga potential bangod sa nga naghatag ini siya sang iya nga pananawan with regard sa Mandanas ruling. So bangod sina gintulod siya nga ti siya mangin Secretary General nga di wala man siya gani naglaom kay abi niya sa regional chairman siya sa Provincial Board Members League of the Philippines. So dako ini nga kaygoyunan nga ti isa siya sa may-ara sang pinakamataas nga posisyon sa Provincial Board Members League of the Philippines. Kaupod man si Iloilo 1st District Board Member Valentin Sarag Bombotsam. Why sang may tawag sa gani papili man kontra sa iya? Wala na Bombotsam, wala gid sang may nagbunggo no sa iyang posisyon sa pagpadalagan man niya kay tido halos na majority sa gid ang gintudlo nga kagintulod nga mangin masunod nga Secretary General Bombotsam before pa man lang niya sa sining eleksyon. Silingon Bombolins ngati ang mga katapo iya sang Provincial Board Members League of the Philippines grabe gid ang trust and confidence sa kay Board Member Domingo Oso nga why na iya uncontested ang iya sining pagpapili bilang Secretary General? Dako gid ang pagsalig sa iya asang Provincial Board Members League of the Philippines kay sa iya maninga potential kasangkol man nga ti magpangalagad sa sining nasambit nga katungdanan Bombotsam. Okay. Ini si Bombo Lindsay, ermitanyo bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay bade sa imo sini iyang follow-up report. So dako nga bagay ini karon para sa Provincial Board sang Iloilo nga may duha iya ka mga katapo sang or duha ka miyembro sang Provincial Board ang napilian bilang mga officer sa Provincial Board Members League of the Philippines. First District Board Member Valentina Valserag kag si 4th District Board Member Domingo Oso Jr. Dako maning dungog kag hindi lang dungog ang mahimo sini nila no nga sarangman sa bahin karon iya sa probinsya sa Iloilo. Ti amo ni ang dako nga bahin man sa pagserbisyo sa pumuluyo. So congratulations sa kay board member Sirag kay board member Domingo Oso. Sa aton sini nga pagpanumalik ka Banwa, City Councilor Plaridel Nava nagpanawagan sa Department of Social Welfare and Development nga kayuhon ang ila sistema kag indi mamili isang hatagan sa bulig. Sa sesyon kagapon, nagsaka ang emosyon sa konsihal. Kag sa pag-deliver sa iya siniya nga mga pahayag, masami nga ginatulok gid ang taga Department of Social Welfare Development kay may pinilian guro. Yati tapos naman eleksyon. Kung bulig-bulig, hindi nga mapili ka mo. Hindi man ninyo kwarta. Doon mga mamo sinang nga sugilanon. Ang ipangbuyan karon ni Kagawad Plaridel Nava. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumang oras. Plasuala de Iloilo Billboard of Activities from February 26 to March 4, 2023. Ang Marso 3, amo ang first Friday sa bulan, ginaagdang tanan nga mga deboto, kag bisan indi man mga deboto, sang Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa first Friday Mass sa among nga petsa sa La Tolda alas 5:30 sa hapon. Sa ini nga unang nga Sabado sang bulan sang Marso, ang Technocrats Band na magahatag sa inyo sang one great musical show, kaupo ng ilang mga pinili nga kanta from the past decades sa Concert at the Plaza magasugod alas 6 sa gabi. Sa tiun sa mga musical event, napulo ka mga Plasuala de Iloilo Mags ang iga-raffle sa mga suki sang Plasuala
de Iloilo. Sa Marso 5, Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang Sunday Mass sa mga petsa sa Latolda. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig
kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga 57 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombosadugang mga balita kag impormasyon. Standby man sa kay Bombo Angel Tan. Si Kagawad Plaridel Nava nangin furious. Kasunod man sang mga reklamo nga iya sining nabaton kay ginpadangat sa iya sining opisina, lakip na ang personal niyang eksperyensya sa Department of Social Welfare and Development nga may pinilian kuno suno sa konsihal may pinilian sa paghatag iya sang bulig kung wala kuno certification na gikan sa punong barangay hindi kuno iya pagbuligan sang DSWD mo. Check naton bala si Bombo Angel. Jel, sa report na please come in. Bombo Cham, nagpanawagan si Councilor Plaridel Nava sa Department of Social and Welfare Development nga kayuhon ang ilang sistema kag hindi mamili sang mga hatagan sang bulig. Sa interview sa Bombo Radio kay Nava, iyang pahayag nga permi na to siya nagapamasyar sa Department of Social and Welfare Development bangod man sa pila ka mga complaints sa iya talatapan sang mga taga-syudad nga wala sila gina-include o kung ginalakip Bombo Cham sa mga bulig sang nasambit nga ahensya. Suno sa konsihal kung identified nga kagawad o kung kaalyansa nila kag kung sila gani ang nagapadala sang recommendation, wala ini ginasapak according man sa konsihal. Suno kay Nava, dapat na kayuhon ang sistema sa sulod sang ahensya nga nagapati ini siya nga diragid ang may diferensya kag sa may sesyon bala Bombo Cham sa nga tion man nga nag-attend ang Department of Social Welfare and Development sa sesyon nag-take time gid si Councilor Nava kay hambal niya total ara naman ang mga opisyal sa may talatapan at tion nagidman agud nga ihambal ini personally sa ila gidman ang iyang concern Bombo Cham when it comes sa paghatag man o kung bulig pinansyal sa mga taga-syudad sang Iloilo. Yari aton pala pamatian Bombo Cham ang nanging kabahin sang pagpahayag man ni Councilor Plaridel Nava sa sesyon sa Iloilo City Council. Luluway ang mga tao na mga identified sa amon. Ano isang nagligad ng mga tinuig. Kung kami gani kay mga ayo, hindi pagtagaan. Kung iba nga sa administrasyon, siya hindi qualified, tagaan. Pila na ko makato sa regional office, reklamo, yung mga bungol. Let's be fair. Tapos ng politika,
Kung kami mangayo sa inyo, kung wala kami certificate sa kapital, hindi kami pagtagaan, hindi kontra kami sa administrasyon, gaan nyo kami kung qualified kami. Hindi ba pilihin ninyo kwarta? Nga do sa tuo ginilaban nga balikid si Kagawad na ba, Bombo Angelaw? Bombo Cham, actually, ang taga-Department of Social Welfare Development, ara sila sa may tuo nga bahin ni Councilor Nava. Actually, ang ang mga pasiplat bala ni Councilor Nava, Bombo Cham, balaan mo gid nga may unod. Kay ang iya, sini nga kada hambal niya sa mga tinaga nga do katariwis gid, tuman katariwis Bombo Cham, diretso inigatulok sa mga opisyalis ng Department of Social and Welfare Development. Pero agad mismo kay nakasuksok ini sila sang vest, ma-identify gid Bombo Cham nga sila ining mga opisyal sa nasambit nga ahensya. Kada tulok ni Councilor Nava, may unod gid sini ang ginapangwakal niya kag ginadirekta niya palabot ang mensahe niya dito sa mga natungdan man Bombo Cham. Actually, pag istorya man natin ni Councilor Nava, nga kadamo gid man may mga nagpag-interview gid si Councilor Nava, Bombo Cham. Permila ko da ka pamasyar da. Last time to, klamo kami kay kung may mga benepisyo gani di sa syudad, yung panagtag ng DSWD, yung napili lang ng tagaan nila. Kung amon gani identify sa amon, mga kagawad or leaders, hindi ka-avail. Di kakadto kami sila, like mga AX lang na sekreto nila panagtag. Pila ka government programs involved sang distribution sang funds sa pumuluyo. Kung kami padala to recommendation, wala na sa PAC. Although kapila man kami magkadto to DSWD, kaya ginareklamo ko na permi nga selective ang pag-release ng pundo. So for Councilor, ano diri ang reaction mo man sa may molo tuligad kuno nga may mga senior citizen nga gimpakadto for releasing man isang parang bulig financial man sa ila nga ti aging pakadto gid sila personally dito, Councilor? Precisely, ang sistema nila may diferensya na permi. Kabudlay gid bago lang di ba nakadto sa office ko muna ang reklamo nga bedridden na ang senior citizen. Tapos makadtong pamilya, hambalo na, hindi pwede siya mo ni makadto, dapat apogid, pangitaan nyo to apo. Tapos pag-abot sa isa, lain naman nga requirements, piecemeal nila. So mo may nakadto, di kayo na, pasuguan ko itong popdan sa DSWD para ma-clear ang iya problema. So ang sistema, na with the new leadership, sa kaya bago ng regional director dira, I hope maintindihan niya initanan, kag dason kung may ara mga benepisyo, sa lamahon, tanan, hindi pagpilion, regardless kung anong iyang political affiliation di sa syudad, kibuligan nila. Bombo Cham, nabatian sang aton mga kabombo, si Councilor Plaridel Nava, may kaangtaran sa sining pagpanawagan maniya sa Department of Social and Welfare Development nga kayuho ng ilang sistema kag hindi na mamili isang ilahatagan when it comes sa pagbulig man pinansyal, Bombo Cham. Alright. Ginatugyan niya sa panibag-o nga liderato sa DSWD kay damo na ni problema ang DSWD mo, Bombo Angel, ginaulan na ni sila sang reklamo pero ang ano bala ang proseso sang pagkuha dira sang ayuda dira ang ginareklamo. Magluwasin na pag inang ginareklamo, abi, Bombo Angel? Actually, Bombo Cham, so far sa mga kabombo nato, nga nagkapalabot man sang concern, aside sa amo na abala ang proseso nila, Bombo Cham, example, ng sa pilahay na ginabala na kung wala ka sang kilala sa sulod, hindi ka mauna, especially kung diri ginaproseso sa may city ang mga papeles sa mga taga-province, makadto diri sila petihan nila kung pila man da, tapos agahan nila kadto di mabiyahe sila alas 5 sa aga, abutan nila di alas 6:30, alas 7, matapos sila sa proseso, Bombo Cham, alas 5 sa hapon, di ang L3B o kun ang series o kun ang bus manda hasta na lang man di alas 4 ti wala sila sang choice kundi mag-overnight. Amo na kan Bombo Cham nga ang kung wala ka bala sang kilala sa sulod disadvantage sa bahay nimo nga
mahulat ka, masalutan ka, and at the same time, isa pa gini ko concern Bombo Cham, kung ara sa level sa mga kabaranggayan, kay kung ambal gani ni Councilor Nava, kung hindi gani kaalyado, automatic, bisan nga hindi pa, o kung bisan qualified pa katuman, o kung overqualified pa gani na nga, based man sa criteria ginapagawa sa Department of Social and Welfare Development, mas ginakuha pa kisa ang makasara o ang mas kumbaga hindi qualified bala Bombo Cham, and isa ina sa mga pinakadako gid nga o kung pinakadamo nga ginapalabot sa aton nga concern sang mga kabombo natin, especially just like mga tung sa AX nga mga barangay based man Bombo Cham nga mga financial assistance na gina-screen sang mga barangay officials bago makalabot ang main o kung ang listahan gid sa Department of Social and Welfare Development. And so far amo ina isa sa mga dako gid nga problema nga dapat ma-address, ma-settle, at the same time mahatagan gid sang nagakaigo ang solusyon nga hindi lang bala Bombo Cham nga pang temporaryo lang, kundi dapat pang permanente kung tani agud nga ang mga mahatag man din nga mga bulig hindi lang subong nga set maayo mapili isang insakto ang mga tao. Sa sunod, hindi naman napili kay siyempre naglaylo naman bala Bombo Cham ang sistema, at least ma-address kung tani and ma-implement ang maayo nga sistema, just like sambal ni Councilor Nava nga ginatugyan na niya ini sa bag-o nga regional director ang bag-o nga sistema sa nasambit nga ahensya. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. You know, why isang problema sa proseso sa Department of Social Welfare and Development kunaton sining pagalantawon. Ang problema sinadribal anyo kundi ang sanaga proseso. Given na iya kag makabig naton ina nga balatian diri sa pungsod Pilipinas ang palapit-lapit sa luwag. Unfortunately, para sa iban nga nagakinahanglan sang serbisyo kag bulig sang gobyerno, just because nga lain ang ginsuportaran nila sang nagligad sini nga eleksyon, gina-deprive sila sang serbisyo sang gobyerno. Now, ang Department of Social Welfare and Development para ini sa tanan, para ini sa pumuluyo sa mga pigado nga pumuluyo sa mga bululigan. Now, nagagwa ang reklamo kay kung may ayuda ang gobyerno, ipaagi sa DSWD, sa kadamuon sang halatagan sang ayuda, kulang ang tawo sang DSWD to counter-check, to assess, so on and so forth. And then, ginpasa sa local government unit. Pagpasa sa local government unit, ipasa man dayon sa smallest unit sang gobyerno taton, which is the barangay council. Pagpasa sa barangay council, sa aton sini magkabombo, lilintukin sa mga barangay opisyal, mga madumot man, ay ni sinanti babas na nagligan ng eleksyon line, hindi ni si Omel impista ng ginbuto niya, nga kapitan. Oh? Si Crisilugo itong binuto niya. Ari mo ay, ikis ka di sa listahan ko. Oh? Bisan na ramagon sining bugas, di ka katilaw. Oh? Bisan man og expire nga sardinas, di ka katilaw. No. Tay dira na dira. Sa aton sin makabumbo nagaumpisa. Of which, very wrong ina nga namatan
sang kadamaan sa aton. Oh? Why kuya nagasiling nga ang DSWD Regional Office 6 na ni nagapractice? Tanan sini iya nagapractice diri spungsod Pilipinas. Amo niya kamadumot ang mga Pinoy. Amo man ni kabintahuso ang mga Pinoy. Oh? Hindi lang niya sa meme naga-exister, inang mga meme sa social media nga may nakabutang dira na nagalinya makuha purpose. No? Tapos ang bayo yung gisiun. Tapos ang iya nga buhok kulong. Tapos ang nakabato na sang purpose or AX, lilintukin siya. Nami na iya bayo, rebanded pang buhok. Oh? Ga-exister na sa minatuod nga kabuhi. Kay man, bangod sa kakulang sang tao sa DSWD, gintugyan sa LGU, LGU tugyan niya man sa punong barangay ito, with matching hutik nga, para lang na sa tao ta. Kunti, bugto ang liog sang pato, sa aton sinima kabumbo. Ang pamangkot sina diri karon, total nakareklamo naman, hindi lang si Kagawad Plaridel na ba kadamo na sang nakareklamo sina diri. Ang pamangkot, ano ang himuon ni Director Carmelo Nochete? Ha? Ano ang himuon ni Director Carmelo Nochete? Ang iban nagapasipala sa DSWD kay kuno gintipon sa plaza, so on and so forth, amo sila mo sadto. Ti konsundon talang ang mga tinutuyo sa ngaton sini nga mga opisyales, tama katahom Nami gidiyak. Nga kon ako magdaog pilion nyo mo sila mo sadto, katalaka, liwat-liwato, no? Pero ang iba nagapasalig kadamaan sila nga ipalapit kong serbisyo sa gobyerno sa inyo, sa pumuluyo. Why not tabi sa aton sini nga mga kabumbo, okay man ina, may assessment from the barangay officials. But, mas maayo siguro may assessment man from DSWD, inang assessment nga ginatawag bala iyang nga matutuod nga assessment, hindi lamang nga kay ginlista na siya, bala mo sang bataon pasikap, amo na ang nagalibang siya mo. Di bala Bombomel? Sang dalaga pa ng asawa ni Kap, amo nang gabantay siya. Oh. Sang sikap na ospital, baw ang hinablos di Chay Puret, amo nang nagaatipan gito sa iya. Tilista da sanday Chay Puret to, nga makabaton ka AX nga 20 mil? Damo pa na sila nga daan. Oh. Sa isa ka balay do, pila na dang butante? 45? Ti, kung matagan mo na 20, di na puluton ka kontra mo. Oh. Mga mo sinabala nga istukadam ni Noy Dante, di ba? Sa aton sinima kabumbo. Titani, unta-tunta na mga kasubong sina iyang nga balasihan sa kung sino ang hatagan sang ayuda. Kag sa mga pumuluyo man Oh? Nga, kung pwede palang kagbalaan mo man nga maka-aros-aros kas pang adlaw-adlaw, nga amangunyadi kapaimo man. Pwede mo man na mambal siguro nga, Kap, hindi lang ko da pag-ilista. Hindi lang ko da pag-ilista, Kap, kay do buinas ko subong. Nagdaog ko sa isko. Hindi, agin na pa yung Kap, hindi lang ko na pag-ilista.
Kay blan mo, ang bata ko may trabaho na, ti makaaros-aros na kami gawa sa amon sini nga pangabuhi. Ilista lang na dahil Chay Pinang, kay do, si Chay Pinang to, tigulang na, kaluoy pa, mga bata yato, nagapanglabada man lang na. O, dugangan pag isang ugangan niya nga nagakiang-kiang na, pero gabiyahe sikad, kita mo nagahimakas, blati sila lang, ila lang to pamilya, kap lista. O, ang ako niya ti, bisan papano may trabaho, bata ko, maka-aros-aros na kami. O, kag, ang mga tao man nga, bisan way nagbulig sa inyo sa nakaligad sining eleksyon, kay ti iya man iniiya sa gobyerno para inistanan, para iya sa nagakinahanglan, ti ihatag sa ila. Hindi kay mamili lang kamo dira iya sang inyo sining hatagan kay suno sa assessment sang barangay official, amo sina. Ti diin to nalitruko, manano tong pinanghatag sa mga estudyante gani last time? Sang si Erwin Tulfo, pablang nagapungkos ni SWD sekretaryaw, nalitruko man to kay Sos Maria Kagusip nga ginutok to. Why man to mahisayran to? Hindi gusto to ni Secretary Tulfo nga paagi pa sa local government unit. Kaya basi gamito naman sa pamulitika, kaga kung sino lang to yung mga kaalyado, amo lang na makatilaw, kaya ang ayuda sa gobyerno para kung tani inaistanan. Sa aton sino makabumbo. Kag sa problema, siguro sa Department of Social Welfare Development nga, kulang sila tawo. Hire ka mo tawo, Hindi bla? Nga manog assess. Ti pasugiron nga ning Department of Education nami niyang K-12 kay bala mo kung maka-senior high ka de, pag-graduate mo pwede ka nakatrabaho na yon. Ti hire nyo tong mga nag-graduate sa senior high para mapuslan yun ng K-12 yun ang bansang ginikalan nga kilala ko nga K-12 bata ko ang balila pag-graduate sa senior high ni makakita na yon sang trabaho. Why man sa trabaho sa subungaw? Sinya college graduate bata ko, why man sa trabaho? Ano mo bigay why ta kilala sa gobyerno mo? Tiara, another story naman na. Another ligid-ligid naman sa balasan nga lutakon. Balasan na, lutakon pa. Inang maglupat, magluwas sa mga hurubaton nga, maayo na iya kung lapit ka sa luwag, kay pagsandok, ikaw diyon una hatagan, miyara pagin niya nga, it's not what you know, but whom you know. Ti kalabanan sa mga whom you know ang ginabantayan kag favorite number sa kalendaryo, amo ang 15:30. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, just in 9 minutos nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon driman sa Bombo Hanay sa udto. Istorya naton diri banwa. Kapulisan may person of interest na sa robbery hold-up nga natabo sa JNT Express sa distrito ya Sangaro. Pagpang-hold up sa 3 ka mga persona na kuhaan sang closed circuit television. Kagang Iloilo City Police Office o kasubo ang natabo nga pagpang-hold up sa nasambit sining opisina sa isa ka courier company. Kag gusto mo makilala kung sino mga nagapautang dira sa City Hall? Itutok ka lang disbumuan na isudto kay pakilala ko sa imo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga pahanomdom. Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo ng ining mga pahanomdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon.
likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw... Philippine Standard Time, 23 minutos na kaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa ang Haro Police Station. Mayara na sang person of interest sa sining robbery hold-up nga natabo sa may JNT Express sa distrito iya sang Haro sa ila sining opisina dito sa may Quintin sa Lazo. Ang ICPO dire nagakasubo gid no sa natabo nga robbery hold-up ni. Nalutsan sila sang mga hold-upper. Check tabla si Bombo Jomar Villa sa iya sining follow-up report. Jom, sa report please come in. May ara na sang person of interest ang Haro PNP regarding sa sining natabo nga robbery hold-up incident sa may JNT Express sa Quintinsalas sa distrito sang Haro kung sa masobra to nga ka milyon ang nataban sining mga individual kagabi Bombo Champ no. So sa latest dari information duha dari ang nakilala pamaagi sa bulig man sang witness sa lugar nga nagasanto man ang data nga karon sa ginawyatan sang Haro PNP Bombo Champ no. Bangod nga gina-secure ta diri Bombo Champ ang seguridad man sang mga witness. So gid pa kamayong hindi lang anay paghingadlan ang duha ka individual at the same time ang witness kun balad diin ini sa that time sang nakita ang pagsulod sining individual kung paano ya ato na identify ang ining duha sa tatlo ka mga suspect nga nagsulod sa may nasambit nga opisina. Dugang pa diri sang otoridad ongoing ang ila sining investigation sa pag-trace karon agod nga makilala
ang isa pagid sa tatlo nga way pa karon ma-identify ang ila sining o kung ang iya sining karon niya nga pagkatawo. Dugang pa sang otoridad ang ginatingwaan nila diri karon nga matrace up ang pila ka mga CCTV footages sa may palibot agod nga makabulig sa ila sining nga pag-imbestigar. Actually, ang Haro PNP nakadangat na sa pag-trace up sa mga CCTV dira sa may area sang Takas Haro kung saan din nakita nga ang ining mga suspitsado pagkatapos ang sining hold-up incident kung saan dira sila nga area nagpadulong lapos sa may bahin sang San Isidro sa may nasambit man yang distrito. Medyo mabrubudlan ang galing sa otoridad abangod nga malawig-lawig yang ilang sining ruta sa ilang sining karon yang pagpalagyo. Pero at least may mga development ka nga sining pag-identify na sang duha sa sining tatlo ka mga suspitsado karon, no? So kahulugan lamang ini nga ang ining duha sa tatlo may ara na record sa PNP. Gin pamangkot kun bala anong mga background sining duha kay nagasanto tong dita based to sa witness. Pero hindi pagid ma-divulge diri sa otoridad kung ano ang background sining duha ka mga suspect karon nga tinatubod man sang witness nga moto ang nagpangamot sining nagluntad nga robbery hold up incident. Hindi pa ma-mention sa otoridad kung bala ang ining duha empleyado sa nasambit karon nga opisina bobotsam kay based sa statement ula sa otoridad ginalantaw Manila nga may posibilidad man nga inside job ang natabo bangod nga ang ining opisina mo mga empleyado lamang ang nagasulod dira kag ang ining mga delivery rider way sang mga customer abe kay mga parcel na da mo na sila panagani nag-deliver dito sa syudad o kung sa mga kabaranggayan diri sa may area sa syudad sang Iloilo, Bombotsam. Nagalao man ang otoridad nga masolbar ini kag at the same time matagad man ustisya ang ining mga biktima nga karon daw ara pa sa trauma ang ining natabo nga pag-hold up dira sa ila sa sulod nga hasta karon ang iban to nga mga empleyado wala naging pabalik bangod sa kakulba man nga ila sining nga nabatyagan Bombotsam. Kag kun basehan nato no naturally naka-secure kita diri sa closed circuit television nga ginapanagyahan diri karon sang Barangay Quintin Salas sa distrito sang Haro. Medyo malayo-layo ang kuha sini tapos bangod nga tigap ito siyempre madulom ang pag-capture sang closed circuit television. Nakita lang diri Bombotsam ang motor nga ginapatihan amo ning ginsakyan sa mga suspect. Pero hindi gid ma-identify kung ano nga color abis ang motorsiklo. Pero based to sa information do XRM o kung smash ni kunong motor nga ginasakyan asining duha ka motorsiklo nga gisakyan sa sining tatlo ka mga suspitsado. It means ang isa may angkas tapos ang isa wala sang angkas. Kag kung nataon na to no, based diri sa kuha sa closed circuit television, alas 7:32 sang gabi, Bombotsam, siyempre masako pa ang dalanon, based diri sa riyata naton karon diyan nga kape. May nakita diri nga isa ka motorsiklo ang iya sining ginhalinan diri sa may area na sang barangay hall o kung nagapakadto na ni sa may Haro Plaza. Nakita diri nga nag-signal light ini siya, nagapa-turn left, so nagapa-wala bala. Ang yes nga destination dira sa may nasambit karon yang opisina pero nagpundo ini siya dira malapit lang hindi ambal nga sa tubang gid sang sining opisina sa JNT Express Bombotsam. Kag dira pagpundo ya do sige pagyapon ang yes nga signal light nga may nagaangka sa iya nga isa man ka individual. Nga duha ini sila nagpanaog pero ginbilin na nila ang ila sining motorsiklo no alas 7:32 ang gabi. Pag observe naton diri alas 7:33
asang gabi may nag-abot pa gid isa man ka motorsiklo nga hindi pwede matumod kung sa diin ini sa being a part no halin kita makadamo ang salakyan do nakibot lang kita gani nga gulpi lang may nagtuhaw nga motor adra sa may tubang sang JNT express posible nga natabunan sa salakyan nga nakita lang diri amo ang ila sini nga pagwa. So ginapatihan man dre nga based to gani sa pag-check naton kaina kagapati man no mga barangay official nagapati nga magluwas sa sining duha ka motorsiklo may duha pa gid ka lookout nga malapit man sa lugar Bombotsam no kay alas 7:35 na sang gabi dito na nga nakapture ang agwa sining mga motorsiklo no 4 ka motorsiklo sunod-sunod nga nagwa Bombotsam. Una to nagwa ang nagakasanay nga way sang helmet pabalik din sa may direksyon na cross may kantos may takas tapos nagsunod pa gid ang isa nga naka-helmet nga nakamotor tapos nagsunod pa gid ang duha amo tong duha ni ka motor amo tong ginapatian amo to sila ang nagtransact to nagpangamot sa sining pag hold up sa may opisina kay Kulantawon isa ang ila sa direksyon tapos ang drive nila sa motorsiklo do nagadali ang ining apat naman ka nakita diri sa closed circuit television Bombotsam. So ginapatihan nga may duha pagid ka lookout sa area at tapos ang duha abi ka motor amo to ang nagpangamot sining robbery hold up incident sa may nasabit karon nya nga lugar. Ipabati tablaman ang pahayag diri no sang Iloilo City Police Office kay sa latest karon nga gyud pagwa diri nga statement sang sambit nga talatapan sang gobyerno ginakasubo nila no ang ining natabo nga robbery hold up incident apisa ngati grabe man ang pagtingwa sa otoridad nga mapatuman ang kalinong kagkatawhay diri sa may syudad sang Iloilo. Pasalig man ang tungdan o kun ang SCPO nga himuon nila ang masarangan agod nga mapadasig ang pag-trace up sining mga suspect kag mapasagaan sang nagakaigo nga kaso. Ipabati tabala diri Bombotsam ang pahayag ni Police Major sila may Sangrines ang PIO sang SCPO sa mga interview o kun sa iya sini nga pahayag. Ginakasubo sa pamunuan sa ICPO nga apisar sa proactive nga mga tikang nga ginahimo sa mga kapulisan diri sa ICPO sa gihapon hindi naton maperpekto kag nalusan kita sang isa kapag pangawat kagabi dira sa bahin sang distrito sang Haro. Ang latest sa nasambit nga insidente nakilalaan na ang duha sa 3 kaginpatihan nga nagsulod sa among nga establishmento. Sa bulig sang aton nga witness sa nakilala through sa Rogues Gallery kag sang kuha man sang CCTV feeds kag sa bulig sa mga personnel kag management sang J&T Express. Ang aton nga officer in charge sang ICPO Colonel Juresti Pasino Coronica nagmando naman sang aton Haro PNP through sa ila OIC kay Captain Oliveros nga padayunon gid ang pag-follow up kag pagkandak sa hot pursuit operation sa 3 nga ini nga gipatihan nga nagsulod sa nasambit nga establishmento. Prioridad sang ICPO nga sulbaron ang kaso, dakpon atong 3 kag kung mahimo pa lang ma-recover pa ang ginpangawat nila kag magafilean sila sang nagakaigo nga kaso. Ang pamunuan sang ICPO naga-appreciate gid sang dako nga bulig sang aton witness kag of course ang install man nga CCTV sa area. Si Police Major sila may Sangrines. Ti sa subong no bangod sa sining natabo Bombotsam. Gin-deployan na sang security guard sa lugar. Nga muning magbantay dira sa area. Agud nga ma-secure man no kag hindi na masulit ang kasubong abi nga natabo kay ang background sini sa una dira sila sa area sa Mandurriao kag nagsaylo abi dira sa may Haro tapos may Mandurriao area at ka stricto ang ila sini nga opisina kung sa dito may mga security guard kag may mga closed circuit television sa area unlike sa may ginsaylohan nila kay Tibag-o pa lang
way pa sang closed circuit television nga naka-install. Unless natin sa may kaiting abing establishment dara abamot pero isa to ay manaka-capture kay way nagagana ang CCTV no kun way sang kuryente na ginapatay. So muna ang medyo mabrubudlay man sa part sa Haro PNP nga mag follow up mangod ngati sa una sa CCTV nga budlay man ngati way sang nakaka-capture jud nga malapit nga mautsurohan kag dasig ang pag-trace up sining mga suspitsado sa area Bombotsam. Okay. So paano sila dihon sang assumption nga atong mga nakuhaan sang closed circuit television amo yadto ang posible mga suspitsado Bombo Jomar kay pinaagi lang sa daw nagadali mag-drive motor daw ano pa itong iban nga gin cluster nimo nga sarangayhan nga mangin balasihan nga ti sila adto kag ti na-identify naman bala sa mga witnesses ining duwa ka mga persona, 2 sa 3 nga may do gina suspitsuhan pagid nga iban sa pagwa sang closed circuit television footage sa Bombo Jomar? Ang isa to sa ginabasihan nga ginanantaw dari Bombotsam kay sa lugar ko na taon ang kwa sang closed circuit television antes ang pag-abot sang pulis why naman sa iban nga mga motor nga nagsulod dira Bombotsam kag ang ila sa direksyon isa lang pakadto diri sa mga area sang Takas Haro nga mo mato ang based to sa mga statements sang mga tawo ya sa sulod nga dito pakadto ang ining mga motorsiklo patapos ang ining nagluntad nga insidente Bombotsam. Alright, na-mentionar mo man kanina nga bag-o pa lang da ang JNT Express rason nga wala sang security guard maghambal ka nga bag-o pila pa lang dira sila kadlaw 3 kadlaw ano nga bag-o Bombo Jomar? Binulan kay December na nag-start. Binulan so masulod pa lang iya sa 3 sila ka bulan abi dira. Yes. O ti sa sulod sa 3 ka bulan why gid sila ya makakuha sang security personnel, why gid sila maka-hire sang security personnel anay karon kay amo na ning natabo amo man ang pag-hire nila sang security personnel? Actually amo man gani ang ginatinguan naton diri kay ang isa ko na mention ni Police Captain Oliveros nga ma-meet ini siya sa area manager sa JNT Express. Kasi isa ba ni sa ipamangkot siya ang ining security nila kag ang closed circuit television. In fact nga ang natabo ning robbery hold up incident sa nagligad to yung bulan sa Desyembre Bombotsam gin kawatan man ini sila sang parcel nga ang suspect na sakay ito sa jeep aportin na lagasto based to sa pagpangkot naton sa lugar that time kag tiya mo na hablo na ibe nga kadua abi amo ni nga agin sulod sila dira sang ining 3 karon ka mga individual tiya mo to ni ambal sang policeman nga tani sang natabo atong pagpangawat sa ilang do nag-aware na sila abi no nga basi masulit amo na iti pabutan sila abi closed circuit television kay tikon lang taon naton ang mga parcel ni hindi man siya basta-basta ka parcel lang ting iban kun lang taon naton tama kadlagko pa ning mga package Bombotsam siyempre may mga kantidad ini kaya mainit ini no sa mata sang sining mga kawatan kay sining mga hold upper abi kay kung nataon naton ang ila pagid sining opisina tama ka sirangon kun dira ka sa sagwa abi no sa highway ka maglantaw kitaon ang kulag sa nga tawo sa sulod although nga ti may roll up roll down ti kun may opisina ti siyempre ginapasaka na kag ang ila sining nga dingding kristal nga transparent amo na nga kun dira ka sagwa
kitaon kung ano ang giho sang tawo sa sulod. Amo na nga ti posible nga malasig man nga na surveillance abid o sa sining mga suspect. At least ini sila nga nagpatikayon sa nga sining kung pag-declare no, sa sining hold up dra sa Manisambit nga lugar Apo Pucham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar sa imo sining follow-up report. Tinakagi naman gali nga gin biktima sila sang pagpangawat dira. Ang opisina sang nasambitan sining kumpanya, tingaway pa sila nag-hire sang gwardyahaw. Oh? Kung mga kasubong sining imo iya nga business, ti laban-laban gini ekspektaron mo nga may mga Herodes gina nga mag plano sang malain. Kiti parehas ni ang JNT Express ni sila ning naga-deliver mo sa mga parcel. Kag kalabanan sa gina-deliver sini nila mga COD or cash on delivery. Definitely may kwarta sila nga ginauyatan sa ila sining opisina. Sa tagsa ka matag-adlaw sa aton sini nga mga kabumbo, makatipon man sila sang enough sum of money nga makapainit sa mata sang isa iya ka kriminal or kawatan or holdupper. Kag bisan hindi man amo sina kadako nga kantidad siguro or may particular day iya nga ti gina-ekspektar nga amo sining uyatan nga kwarta kadako sang cashier or ang ara dira sa nasambit sining opisina, ti pipila man lang sina dira ang makabalo. Kag ginalantaw gani nga ang gulo sa karon, amo ang inside job. But according sa aton sa mga kapulisan, natumod ng duwa sini ka mga suspect, pinaagi iya sa mga witnesses. Isa na lang karon ang ginatumod pa sa kapulisan naton. Ang closed circuit television, medyo layo-layo na ni, pero dira mismo iya sa talatapan, dira mismo sa opisina, wala. Apisar nga ti. There was a time nga ginkawatan sila, wala man sila gyapon nagtukod sa nagbutang sa closed circuit television. Why naman siniguro nila na ekspektar nga balikan sila or kawatan sila liwat, ginahulat lang iya nga magdamo-damo ila koleksyon kag among pagpatigayon sa pagpangawat or pagpanghold up. Nga daan sa aton sini iya nga sitwasyon karon diri sa syudad sa Iloilo, kung wala sa may makita sini iya nga footage nagikan sa closed circuit television, paralyze ang investigasyon sa aton sa mga kapulisan. Kung kaisa paralyze, but most of the time patay ang investigasyon sa aton sa kapulisan. Nga nakahambal ako sina, kay ti amo man na permi ang aton sini nga masalapuan. Kag ako yan nagapating bisan waay sang closed circuit television footage, hindi mabudlay ang pagsulbar sang krimen. Taktika, abilidad, kag sa bagay, ginaeskwilahan ni sang aton sini kapulisan Ang pag-imbestigar, pagpanghusisa, kung paano sila makakuha sang information nga makahatag sa ila sang lead. Agod nga matumod iya ang mga suspitsado o ang mga culprit. Kay ti unfair man ina karon iya banwa
nga ikumparar naton iyang abilidad sang pulis sadtong unang tsimpo kag subong nga tsimpo. No? Tama kan fair? Kay sadtong una nga tsimpo wala ti cellphone. No? Ang handheld radio lang. Tapos antes mo to gamiton, unaton mo anay ang 3 kadupang antina sang handheld radio. Oh. Tapos maradyo ka to diyon sa kung sino dang call sign sang imo sining radyoan eh. Oh. Anong mga masami nga call sign mo Melman? Mga Eagle 1 to Eagle 2. Oh. Sabton sa diyon sang isa to. Go ahead, Eagle. Mau Eagle. Ay gali sige na to ya priming ya. Na-intercept niya gali ang reception sang handheld radio ka pulis. Oh. Pero seriously speaking, sa itong una nga tsimpote, hindi amo sina ka-advance ang teknolohiya sa aton sila magkapulisan. Why pagani niya nag-exist ining mga closed circuit television, even na mga kamera sa cellphone, sa mobile phone? Why pa na iya sadto? Pero insat nga masulbar man nila yung mga krimen. Hindi ba? Pero subong, ara na tanan ang advantage sa aton siniiya nga mga authorities. May kamera, may cellphone di kamera na. May closed circuit television pa. Tanan-tanan naman lang iya nga pamaagi agud pahapuson ang pagtumod sa mga suspitsado. Daw ara naman, pero ang pamangkot nga nagakabudlayan pa ya masulbar ang kaso kung wala sa CCTV footage. Hindi ba? Tinakuha man niya sang mga sinanguna nga pulis na-accomplish man nila iya ang mga kaso, ang mga ginatutukan nila, na-solve man nila ang crime nga ginatutukan nila sa tuhaw. Oh? Subong iya, daw ginagamit pa ya karon nga alibay sa ngaton sino makapulisan nga. Wala mo, bubutsam ka, budlay, kung why ka ginsang tumuron bla, kay why CCTV na to abing area mo. Ti, dreaming na to yagwa mo kron, do, gapangita ka mo yan sang dagoms dagami. Di ba? Ti, sang una, hindi man na mo ka-advance ang teknolohiya. Nadakop Manila kag natultulan Manila kung sa diin ang mga kriminal nagapanaguaw. Nabisto Manila ang mga malain sini nga buko sa mga kriminal kag naunahan man sang aton sini motoridad. Anay kay nag-advance ang teknolohiya. Abi gani naton bintahan na ini para sa aton sini nga mga law enforcer. Igo mura karon do gingamit pa iya as tool sang mga kriminal agod nga makapalagyo sila sa krimen nga ila siniiya nga ginkomiter or komiteron pa lang. May hurubaton nga you cannot escape the long arm of the law. You can run but you can never hide. Subong iya, without CCTV, our investigation is inutile. Oh, manamian ka na bla? Sa aton sino makabumbo? Kung sa bagay, bisan may CCTV pa, stansya gani, may buhi, upod niya pa nagkalamatay, oh, why man to masulbaraw? Oh. Tidako ini karon nga pagpangangkat sa pamunuan ni Pulis Colonel Joris T. Coronica
nga daw kasubong iya nga ginatistingan sang mga kawatan ang abilidad sa ngaton sini mga kapulisan sa idalom sang panibag-o nga liderato. Basi mambala mga makawat guro nga sako sila subong sa illegal drugs. Aryo, mangawat ta kag manguldap ta. Kay do less ang focus sa ton. Kay tanan ara lang sa illegal drugs. Pero kung lang tawon nimo tagsa iya ka liderato sang Iloilo City Police Office, do may makabig kita nga do may kaugalingon sila nga mga problema nga hindi magisi do challenge sa ila sini iya nga panerbisyo. Katulad na lang abi sa kay Police Colonel Leo Batiles. Problema ni Colonel Batiles to ang masaming rambulanay iya sa distrito sa Mandurriao, no? Sa mga clubs, super clubs, disco clubs, ilimnan. Amo niya ang isa sa mga problema kag pagpangangkat sa kay Colonel Batiles adto as the ICPO director, tapos gindugangan sang ulihi sang illegal drugs. Sa tsimpo naman yan ni Colonel Coronica ang panamyaw sa iya sa pagsulod ya dito illegal drugs man. Tiwaswas sila dayon. Pati gayon sang bypass operation, damo nagkaladakpan. Kag nagpabutsyag na inisang mensahe sa mga durugista kag sa nagaplano nga magpalapta pa iya sa illegal nga droga sa syudad sa Iloilo nga hindi tato. Kay allergic si Colonel Coronica sa mga drugista kag kuging to. One step itip tato primo. Now here comes holdupper kag kawatan. Ti kabay pa nga makakita na sang pamaagi, kagilayon nga mahatagan sang nagakigo sini nga solusyon, magkaladak pa ng mga suspitsado sa sining robbery hold-up nga natabo dira iya sa may Quintinsala sa distrito sang Haro para hindi iya maghambala mga hold-upper. Drugs lang niya, focus nila, hold-up ya kagkawat, why ne? Ipakita Colonel Coronica nga tanan basta krimen or paglapas sa laye, hindi nyo ya untatan, kag panglatason nyo gid. Kay ti, kanugon lang to sang dayaw-dayaw ni Mayor Coronsimo pagkatapos, malutsan ka mo galiya sang mga kawatan, sang mga holdupper. Kagibaluon tapagidang dugang sini nga mga impormasyon. Yuhom-yuhom lang kagina ang isa ko kakilala sa ginambalang ko silingko base balakon. Lapit na lang adaan silingko eleksyon sa pagka-barangay kapitan kag iskay. Base bra pro panghuldap ni base bra pro pundo man blaw. Ngita man pro pundo Ino gasto sa eleksyon. Hindi malayo, no? Hindi malayo base may mga nagatiyaw-tiyaw man daya. Magasto ka pa mo yan sang kwarta halin sa personal mo yang bulsa kung may other source ka malang. Hindi bla. Diba si kung may nakapinsar sang amos na? Pero kung may ideya ng aton sila makapulisan, hindi na ni maglawig. Hindi na ni maglawig. Ginutlo na lang ni sa mga inuras kag tion ang isip karon nga matultulan kag matumod ining mga suspitsado. Ang oras 55 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa.
Dugang nga mga balita kag impormasyon balikan ta diri sa aton sining nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdumora. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo. Tay 7 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa. Driman sa aton sini nga pagpangalagad, no? Ginatapos-tapos lang ang mga impormasyon nga ihatag diri sa Bombo Radio. May kantanan sa mga dokumento kag pamatod nga ining ginatumod nga mga personalidad may posisyon man dira sa bahin sa Iloilo City Government, amo iya ang nagapautang. Sa nasiling naton kung sa isyu lang iya sang pautang, way gid sang kontratsimpo sina. Kay ining mga tawo nga nagapautang, in a way nagabulig man ini sa ila sining isig kaparyo. Sa tion nga maalang-alang sila sa ila sini iya nga kwarta, no? Or may emerhensya nga galastuhan. O galing diri karon iya banwanag na ipit sa kadina sang tricycle. Ang tudlo sang pila ka mga pangalan dira sa may Iloilo City Hall, bangod man nga ti ang pautang nila iya hindi kay bulig sa ila siniisig kaparyo nga mga empleyado, kunti paumangon sini nila iya. Nga hindi na bala iya makatibawas sa kautangan kay bisan hindi kaya magutang, kay nakaimpas ka na sa ginutang mo, dapat mautang ka kay kung hindi ka magutang, hindi na marinyo imo sini nga job order eh. Ang imo sini nga contract of service, hindi na iya marinyo eh. Sa malipot nga pulong, mangin unemployed ikaw. Tikon mangin unemployed ikaw, magutman man imo sini nga pamilya. Ina bangod nga hindi mo na iya gusto magutang. Amo na karon ang isa sa pinakadako nga problema
dira sa may Iloilo City Hall. Ining mga tawo nga ara sa posisyon nga ginagamit nilang ila siniiya nga poder para nga i-terrorize ang mga ultimo siniiya nga job hire, contract of service kag mga casual employees. Saton sinikaron iya nga mga kabumbo. Sa nasiling ko gani, gani naton sadto na palayas na ng mga terorista. Abu Sayyaf lang to galing naglayas na. Pero ang nabilin dira, ISIS. Sobra pagid iya ka-terorista sa mga Abu Sayyaf. Grabe pagid sila gali iya. Saton sini mga kabumbo. Ti kita diriya sa Bumbo Radio, base lang kita ya black and white. And when we say black and white, base lang kita iya sa dokumento. Kung may dokumento kamo iplastar dis Bumbo Radio, daladi kay iplastar naton sa kanginan. Sa aton sinimatag palamati. Kay budlay na karon sagad kita iya kalawag sa mga pangalan, igo mura, pato-pato malanggali. Ti na iyang pato-pato, ang namit sina iya kung may liver spread ka, kag pineapple slice. Patotin guayas na. Baklan mo na diyon sang paborito mo nga ilimnon. Ti hangover ka man pagkadason nga agay. Di ba? Laalang-alang na ginangaton sini nga tsimpo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Siguro sa mga masunod naton nga News and Public Affairs program sang Bumbo Radio Iloilo, iplastar naton ining may kantanan sa paumang sa mga empleyado sa Iloilo City Hall. Hindi nga pautang paumang. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, kag para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bumbo! Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na
makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sasamiyo ko nga ang isa katanong nga ginapadamo para sa oil. Noon sa Itanan, Makabombo, March 2 kita today. Beautiful Thursday. This is Tita Regine.
Welcome again diri sa kahapon lamang program, and we're going to enjoy the beautiful stories nga nagahulat diri sa aton. Basi ang mga istorya ninyo dira, very much qualified gid para nga mangin winner naton diri sa kahapon lamang program. Remember, kung winner ikaw, may 1,000 pesos nga cash ka nga mabaton, plus nag-interview kita sa imo every Saturday. Tiyempo inaasa aton nga mga winners. So gani, kung na ready naman lang yung mga istorya, who knows, ikaw na ang next diri nga interviewon. So i-email na ang inyong mga stories dira sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or kung ginsulat ninyo na, then i-close na ang envelope. Tapos pwede nga madulong ninyo diri sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or pwede man nga email ninyo. But I guess mas madasig, no? Kung diri malaka mo around the city, dulong na lang di ibili na lang sa talon sa guard sa Sky City Tower. Or pwede man ihulog sa buson. Care of lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagsakit ang ibutotonlan ay grabe nga ay sa imong ginbutang, sa imong gininom. Hala kada, careful. Mga kabombo, let's get settled na. Arin ang ating ambahanon para sa inyo sa sining hapon. From the Bombo Music Festival, nagikan ka de Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatoslao. Someday, When I Am King. Mayong hapon. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Change. It's more than just pretend, 'cause in
'Cause in our hearts don't mend, you and I will reign someday when I am queen. And with the song, I welcome you again, mga kabombo din sa KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine. It's March 2, 2023. Ari ang unang natin nga sulat from Lola Amparing sa Santa Barbara. Dear Tita Regine. Magandang hapon sa inyong lahat dyan sa Bombo Radyo, mga mapisan, kag maukod nga mga listeners, ilabinigid sa imo, Tita Regine. Ang luyag ko naman nga i-share sa imo karon ang nadumduman ko nga mga experiences ko sang una, parte sa adjustment period, sang bag-o pa lang ako nagpamana. Siguro kung di lang ako malipat, ang iba na share ko na sa imo, pero may nadumduman pagid ako subong, nga isugid ko sa imo. Hindi ko lang sigurado kung may ara nga akong gen-share sa imo, so please i-leave out mo na lang kung may ara. Alam mo naman, matandang-matanda na tayo. Madali na lang ako nga birthday, April 11. Kag kinahanglan, baw, grabe. Makadtugig ko daya sa aganan, Lola Amparing. Baka sa May 2023, matransfer kami sa barangay ng Santa Barbara sa lupa sang akong utod. Kay subong, ginaumpisahan na gani. Subong, ari pa kami sa atubangan sa Aganan flyover. Nalagpat, gali ako. Nga ang tag-iyas ng lupa, iya gali sa hinablos ko, nga may businessman nga ila. Kay ti, malapit lang sa Santa Barbara. Siguro mga 3 kilometers lang. Tita Regine, to begin with, sang bago pa lang kami nag-asawahay o nag-upod sa akong nga bana, tama siya ka-loving, caring, thoughtful, kag ginaatipan niya ako. Hindi sa luyag, mag-obra ako, bisan ano-ano lang sa sulod sang balay. Siling niya permisa akon, ngang akon asikasuhon, ang pagpanudlo ko lang, o ang akon buluhaton sa school. Mahilig siya sa manamit nga pagkaon. Temprano pa na nagapanindahan na siya kag dayon magluto. Hindi niya luyag nga buligan siya kundi permi nga nagasiling magpahuway lang ako. Siling niya tawgon ka lang karon kun ready na ang table. Buka nambi mo. Hindi siya luyag nga magsabay-sabay ikaw kung nagaluto siya. Tita, sang primero, parang prinsesa lang ako. Sitting pretty always. Sang ulihi, tita, nag-iba ang iya ugali. Nagbisyo siya, kay nagtuon sang sugal, kaangay sang madyong, pula-puti, kag sabong. Pero sa babae, why siya nagabisyo? Sang una pa lang kami nga nag-upod, ang hilig niya magluto kag mag-inom-inom lang. Upod sang iya mga friends sa amon lang balay. Tungod tita nga nahilig na siya sa panahor, permi na kami nagasuay-suay. Balaan mo, kung kaisa, kaagahon na siya nagpauli, utungan gabi na. So, syempre nag-abot man ang akong isip, kaya nag-sermon-sermon ako. Kundi mo na ini ang gulo sa amon nga puluyan. Siling ko, okay lang ang bisyon niya, kiti. Kuno, iya malang kwarta ang ginagamit niya. Siling ko, okay lang. Pero kung tani, balaan mo nga wala ako upod sa balay, ti kung tani, mapuli ka lang, bisan late in the afternoon. Hindi nga the whole day and night, dito ka sa sugalan. Tita siling permisa akong hinablos, nga siling niya, si mommy, no sound sang buhi si daddy. Pero karon, nagpaladaldal o nagparawakal. Balan mo, siling ko, nga very strict si daddy mo, kagluyag niya, pasunod-sunod ka lang sa iya, para wala gamo. Abi mo, tita, kung hulaman siya sang kwarta,
Maakig kung silingan ko nga, permi lang promise ng promise ang nakautang, wala man nagabayad. Maakig siya kung hilabtan ko, kay iya man lang kuno kwarta, hindi man akon. Tita Regine, mind your own business kami. Para wala sang gulo, sunod ka lang. Tama, gid ka opposite ang amon batasan. Lain sang una, kag sang gadugay. Ang amon nga pag-upod, opposite gid ang iya pamatasan. Sang bag-o pa lang kami nag-upod. Sang ulihi, nagdama ka istrikto kag very jealous pa. Mag-atrasar ka pa uli. Kag makita niya nga nagasugilanon ka sa lalaki, ay gulo ang abutan sa sulod sang balay. Bawat isa may kanya-kanyang upuan sa dining room. Kinahanglan, may tawo o wala sa iban nga pulungkuan. Hindi kagid magpungko kay pahalinon kadayon. Kung hindi siya komporme pagtrapo sa lamesa, ginaliwat niya. Amuman kung maghugas sa mga pinggan. Kag mga kubyertos. Stricto. Tita sa una, tama siya ka-loving. Kag ginasunod ako kung anong akong gusto. So, ulihi, wala na. Kay luyag niya, siya lang ang sundon. Tita Regine, sa banta ko, may ginabatsyag na to siya sa iyalawas. Kag wala niya lang ako ginasugiran. Hindi niya man luyag magpakonsulta sa doktor, kag naga-self-medication lang siya. Amo na gani, tita. Pag-atake sa iya, 2 months and 4 days lang siya sa hospital, kag wala matabangi. Tita Regine, may isa pa ako nga nadumduman nga hasta subong, hindi gid makuha sa akong kaisipan. Isa ka besad to, nagpauli siya nga gabi na, kag mainit ang ulo. Siguro perde siya sa madyong, pagbugno ko nga, galit siya ba? Naakig dayon sa akon. Nagapamurugso siya. Tita, nagbaisay naman kami. Sang ulihi, tita, ginerbyos ako. Nagkurog ang akong kalawasan. Kay kinuha niya ang 22 caliber pistol niya. Naghibi ako kay abi ko, tiruho niya ako sa sobrang akig. Nagkadto siya sa amon bintana, kag didto nagpalupok pa ibabaw. Nagtulok lang ako sa iya nga nagahilibion. Siguro naluoy siya magtulok sa akon nga nagahibi. Gilayo nagtulog na lang nga wala hambal-hambal. Pagkaaga, naumpawan, kag nagsorry man. Kag dayon, prepare man sang amon pamahaw. Halinsad to, malinong na kami. Wala hulo hambal. Wala na ako nagasugilanon sa iya. Mouth closed na. As in, zip. Sa ulihin, nag-entra siya sa pagka-SB member. Nagbuot, kag wala na siya nagpanahor. Kada lunch namon, siya ang nagaluto. Kung may session sila, gina-half cook niya ang iya ginaluto. Kag lutuon naman pagpauli niya. Tita, pag-abot ko kung dismissal sa udto. Ready na ang lunch sa lamesa. Ang masubo, tita, anay nagtawhay na ang amon pag-upod, ginatake siya sang high blood nga na-paralyze dayon ang katunga sang iyalawas. Siguro mga 1.5 or 2 years lang ang pagserbi niya sa banwa. Nadumduman ko, tita, nga nag-eskwela pagali siya sa wala pa siya ka SB member. Nagtuon siya sadto sang political science sa CPU. Plano niya kung tani sadto nga magkuha sang law. Guro gusto niya mangin lawyer, pero wala man madayon. Pagbuot initanan ni Lord Jesus, kay may hirap, may pag-antos ang maagyan naton sa pangabuhi. May balos man nga katawhayan, kag kalipay. So here's my best regards, kisses and prayers to all, especially to you, Tita Regine. May the Lord God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. And wait lang. Kasi gambal na to si Lola. Ay, dali lang. May poem pa na. Oo, Lola, ariyo kita ko gid. Basahon ko gani. Uy ko nalipat.
Ang tigalo ang nakaraang pamumuhay. Napakasaya ang buhay ko noon. Walang kalungkutan, panay kasiyahan. Talagang mahusay at nagmamahalan, parang prinsesa sa loob ng tahanan. Lahat na nagugustuhan, nandyan. Pagtitiis, paghihirap, di makamtan, laging kasiyahan sa loob ng tahanan. Makanit ang grasya ng poong may kapal. Sanayin ang gawaing kabutihan, pagtatapon ng isip na kasamaan. Alisin ang pagsagot-sagutan, maiwasan ang gulo sa tahanan. Dating nadaanan, palasagot ng katwiran, gulo lang ang madadatnan. Kailangan maging mapagkumbaba, mananatili ang pagmamahalan. Susundin ang katwiran ng bawat isa, huwag masyadong daldal ng daldal. Humingi ng paumanhin kung nagkasala, tatagumpay ang buhay ng pamilya. Magulo ang loob ng tahanan kung mag-asawa palaging nagsasagutan. Pati ang mga anak na dadamay rin. Walang katahimikan, kasiyahan, madatnan. Kahit mahirap ang pamumuhay kung naglalambingan at mapagpakumbaba, iwasang makinig sa chismis, liligaya ang buhay kailanman. P.S. Salamat at sana may matutunan kayo sa sariling sikap ko, Lola Amparing. Well, ang away-away, ang sunggod-sunggod is very, very normal. Sa kabuhi isang mag-asawa, ang hindi lang dahil normal kung may dalang at tapangulay, no? Pag inaway. Pero di syempre ikaw, love na love ka sa husband mo, feeling prinsesa ka gani, di bala? Sa first parts ng inyong pag-updanay, hindi ka pwede nga mag-ubra sa sulod sa balay. Pungko ka lang da, kay siya bahala sa inyo nga kaunon. Wow, super ideal, tanigli, no? Galing kay ti nasudlan sang bisyo, so nadula na ang tiyempo para sa imo, sang una, tanan nga atensyon, aralan sa imo, susunod sa inyo nga panimalay. But then sa nag-enjoy na siya, madyong-madyong, sabong-sabong, syempre naglain na ang tanan, no? Well, sa pag-upod sa mga mag-asawa, hindi bala may ginahambagan nga 7 years each kung sa diin, no? Dumudamo nga mga adjustment. That's a period of adjustment sa mag-asawa. Hala, ang iban, grabe na da nga ilinaway. Kaya ina bala nga, ina ang tiyempo nga mas nakilala ninyo ang isa kag isa, nagiging familiar, very comfortable na kamo sa tagsa-tagsa. Kag kung ano ang natural sang isa kag isa, nagagwa na. Kag ang beauty man dira is that being a couple, di dira man masulod ang inyong pag-adjust and at the same time, ang inyong ginpromesa, di bala, nga batunon ang isa kag isa bilang siya. And sa mo ng beauty, no, may art man, no, sa relationship sang mag-asawa, tanan, ginatestingan man ang pasensya mo, ang pagpalanggaanay ninyo, ang faith, hindi bala? So, that's why hanga kita, no, sa mga couples nga nakalabot, sa mga tag 50 years. Ay, ito ko namin lang. Isipon mo lang, ha? Sa 50 years nga ina, kung ano man ka-colorful, kag ano man katindi ang mga pinagdadaanan sang mag-asawa. Sa 50 anyos nga ina, and yet, ha? Still, they are together. So, I am sure may mga times nga do ibalik mo man siya, no, sa ginikanan niya. May mga times na ti daw luluyag yung mga ngatalikdan. May mga times na ti baka hindi nako. So tanan na lang, no, ara. Pero ang beauty dira is that you stick to each other because you promised through thick and thin that you would be together. So actually enjoyable man, di ba la? Pares lang man na nga nag-travel, ikaw, it's not
the destination ko no, hindi nga kung makalabot ka na to, that would be the most enjoyable part. Hindi, it's the journey sa imo nga pagpadulong sa imo nga destinasyon. So kaangay man sa mga mag-asawa, it's the journey of being together sa tanan nga mga ups and downs, twists and turns, surprises, kag mga shocking nga mga pwede matabo sa isa ka family, sa isa ka mag-asawa. Pwede good, no? As long as you are together. That's why nga, we need to be attached to one another. And dira, no, magasulod ang aton nga pagpasensya, ang aton nga pagpapangibabaw, sa pag-intindi and pagpalangga lang gid, no? And most of all, ang aton nga pagpangamuyo, ang prayers, dako-dako gid ang mahimo para sa aton nga pagpangabuhi bilang isa ka mag-asawa, bilang isa ka pamilya. Nami pagid, no? If the family prays together. Kaya ba ganin nila, a family that prays together stays together. Nami pagid kun ang couple, they pray together. And especially, no, nang wala ba'y anay bala, especially during times nga ang isa is so down, nga daw, feeling niya daw super hopeless na gid. Dapat dira makamin ang partner. Siya ang mag-lift up sang iya nga partner. But anyway, overall, Lola Amparing, I am sure, no, dangin very memorable man, no, ang inyong nga pag-upod, although short-lived lang gid, because temprano pa siya nga nadula, amula na galing, no, siguro do may mga regrets ka, nga nga wala, yagid ginsugid sa imo, whatever it is, ang iyang ginabatsyag, and then sang ginsudlan na sang mga bisyo-bisyo niya, syempre, nagbuhin ang inyong nga time together, as a couple, imbis nga inyo patutani iya nga tiyempo para nga mag-updanay, ti siya wala da, and may mga times pa nga bisan tungang gabi or kaagahon, ginakulbaan ka na, wala pa siya kapauli, kundi na to siya, tapos mangakig pa siya, mangkuton mo siya or suknaan mo siya. Ay nako, very typical sa kabuhi isang mag-asawa, believe me, hindi lang ikaw ang naka-experience ang amusin na. Thank you so much, Gid, sa imo, Lola Amparing, getting sharper, ha, ang imo nga memory. Good, Gid. May birthday ka na sa April 11. Wow, no comment. But anyway, I'll be very, very happy sa imo nga pagpila na at Lola Amparing, 94, no? Manog 94 ka na, sige, so take good care of your health and basta keep sending lang more stories diri para naman na sa imo nga mental health kag sa imo nga enjoyment, kalingawan mo every day. So good luck gid sa imo. Salamat gid. Take care of yourself, Lola Amparing, sa Santa Barbara. Oras naton 31 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Magapanambalik kita with more. Diri lang sa kahapon lamang program pagkatapos ng gid sa pila ka importante nga mga pahanumdom. So, kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok, natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka... Letter na kita, and this is from Lolo Jose of Oton. Ay, Lolo Jose, way pa kong contact sa imo bala kay I cannot find your number. Siguro sa iban mga stories ang gin-share diri, no? Dito siguro na apid ang imong contact number. Sige lang, mang-ukay-ukay ako karon pangitaon ko siya. But anyway, so sining nga hapon, may adi naman siyang i-share sa aton entitled Beloved Lover. And Beloved Inday Regine. First of all, welcome na naman sa imo wonderful nga programa nga nagahatag og kalingawan sa kabuhi, inspiration kag magagandang payo sa buhay ng isang writer. Kabay nga aton nga Ginoo kag ang gugma niya ara gid sa imo tagipusoon nga nagapabilin with all your mind, body and soul. To be honest, kung wala ang imong programa, dumay kulang gid sa akon kaugalingon, kundi ang magsulat kay isa man ini nga akon huyog. Kag mag-istorya naman ako nga kabay makahatagid kalingawan sa imo kag sa tanan nga mga suki kag listeners sa kahanginan kag mga lessons nga matun-an. Mabuo Melly yung gusang door. Thank you. Well, ini nga akong kasaysayan, parte sa mga may huyog. Sa tag sa kakabuhi isang tao, may ara gusto mag-doctor, nurse, writer, radio announcer, kagaya mo, kag ako, huyog kugid ang magkanta as a lover of music or music lover. Inday, ang music is life, and music is the song of the heart. Ang kanyang definition as far as I know. Sa mga paborito ko nga manugkanta, amo ang mga oldies and goodies way back in the 1970s, and they are called the Bee Gees. Wow! Nagasinanto gid ang mga sa punta, got me Inday, hope so. Sa The Bee Gees, ang gusto ko gid nga kanta nila, amo ang hit song, no other than Words. W-O-R-D-S. Ini nga kanta Inday, naging popular gid sa 1970s so that made the Bee Gees sikat in the world of music. Aside from the Beatles, ang greatest rival band nila sa pagkanta, which I don't like, ewan ko. Ang words nga kanta, sa pag-umpisa makasmile ka gid, kay ang starting line,
Smile, an everlasting smile. A smile can bring you near to me. Do ko namin ipamatian ang mga naka-attract gid ang attention ko sa ilang mga singers. Kag nangin idol ko sila sa pagkanta. Inday, they are composed of the Gibb brothers, Barry, Robin, and Maurice Gibb. Lalabot dira si Jano Gibbs, kag City Gibb, nga gamit sa pagmamanday. Joke lang. Paminsan-minsan. Okay. Kadto naman kita sa second idol ko sa pagkanta, si Lobo. A one-man band. Ang iya hit song, How Can I Tell Her? 2654 ang number sa songbook. Grabe. Sa ulado. Paborito ko kantahon or paborito kantahon sa mga senior citizens. Pareho sa akon. Pag-umpisa sang kanta, instrumental anay. Then, sunod lagabong sa drum. Boom! Then, start singing. She knows when I'm lonesome. Tumakanta na lang ko. She cries when I'm sad. Basta mag-ulan. Hasta matapos ang bahanon, and you can say Lobo is really a good singer. Despite of this, he is also palikero. May secret lover, gali siya. Ang iasawa, wala kay balo. Well, the wife is always the last to know, hambal nila. So he composed this song because he finds it difficult to tell his wife na may sikreto siya nga lover. Hindi kontento sa isa, may isa pa gani, may isa pa gid, no gani may problema. Gin-compose niya ang How Can I Tell Her? Kinabudlayan siya sa pagsugid kung paano. Inday kun ari lang siya sa akon atubang, like gayan ko pa ina siya. Kung may gusto gani, pangitai, inalusot. Now, so much to say about my second idol, ang Lobo. We proceed to the bread, my third paborito nga singers. Kahumok sa ila magkanta. Pareho sang tinapay nga pagdaletse, pan kag pandesal. Kaya tinagurian sila nga bread, kag ang nanamian ko sa ila nga kanta, ang Aubrey. Pangalan inisang babae, like Aubrey Miles, hindi na siya Aubrey Hepburn, though Audrey na siya, Mga sikat nga mga artista sa Hollywood, though lullaby nga kanta, kung nagapatulog ka sang bata, o kung apo sa duyan ng pagmamahal. Ang diary kun hapon sa radyo, kay makalilingaw gid, kag manami pamatian. Ina ang The Bread, third favorite singer ko, kay kahumok sang ilap tingog, just like the Carpenters. Paborito sa solo ko nga anak nga babae. Again, we proceed to the Beatles. Sila inday yung pinaka-popular nga banda sa bugos ng kalibutan. Okay man tani, pero may dako sila nga sala sa aton sa Pilipinas. Gani istorya ko ini sa ako nahibaluan, nga hindi maayo nga ehemplo sa Christian country. Inday abi mo, because of their so much popularity, they invaded Manila, our capital city formerly, until now. So much crowd. Damo gitawo, but mostly Filipinos. And you know what? You know what they did? Tapos ang ilang mga number of songs, ini ang hambal nila. We are like gods. Hindi ini maayo pamatian sa atong tradisyon. This is against us. So this is an insult. We are Christians and God believer. So pagkabati sa mga tawo, naakigid sila. Ginpanghaboy sila sang kamatis, mga linukot nga papel, kag iban pa dira. Maayo lang kay hindi mga bato. So, they were thrown back to their country. Gusto nila magtupong sa aton Diyos, kat hindi nila ginagalang, ginpabalik sila sa ila lugar. For me, they are like maidens kidmani. No worship to any gods who gave them talent and good singing voice. Mga atheist, base namin mo, no? Wala nila ginapakabalaan ang Ginoo una sa tanan. They're like Herod in the Bible. Killed him in front of the people and the worms ate him. That's the best lesson we must know. Unahon ginaton ang Ginoo, labaw sa tanan, kag hindi ang pagpadayaw sang aton kaugalingon. Inday sa ila kanta nga obladi oblada ay gusto ko ni siya.
Nami gid pamatian. Like ko ning oblada nila. 6 weeks nang yung number 1 nga musical song sa radyo sang una. Wala pa jukebox, wala pa video kihan, kag speaker. Titani nangin fan man ako nila. Pero sa natabo sa Manila, I don't like their habit. Imagine, abaw. Siguro ang ilang attitude, among hindi mo nanamian. Imagine, kanta Manila ini. Kag permi ko ginakanta sa video kihan, oh. Imagine all the people. Tama na. Hasta la ako sa kanta nila, never sa batasan. Boastful. Padayon inday, sa akong pagka-music lover, may na-encounter ako sa video kihan. Kabatch ko sa 1975. Dungan kami graduate sa high school. Tagod lang natin siya kay R. Hindi man magpadakop buhi. Gusto niya dayawon para mi. Tinagahan na ako kanta sa popular song ni Mark Velasco. So when I saw him, I said, "Hello classmate." Sabat niya, "Hi, Joe." So, nagsugod ako kanta sang Ordinary Song by Mark Velasco. Ini nga kanta, sweet music. Patuhoy ini sang singer sa iya girlfriend, nga daw simple lang kaayo. Kinanta ko, kag tinapos. Abi mo inday, kinabalan ako sa akong classmate niya, "Joe, makatuluyo, man inang kanta mo hao." Sabat ko, kay sugo sang kalantahon, kag I was deeply touched ang iyahambal, nga makatuluyo, damo patawo, nagaininom, ador basin na hurt ikaw, no? Deeply hurt. May nga nagaininom pa, okay lang sa akon. Tiambalya sang ulihi. Ako bala pa kanta ha. Ang title sang song, Love Can Kill a Person. Mataas ang kisini sa akon kaugalingon. Basi too much love can kill you. Ang namin mo. Aber, tignan naton sa kurbada. Sa primero, manubo ang tono. Pero sa tunga-tunga na inday, tumigik siya. Sa Tagalog, pumiyok ang boses. Balos ko sa iya. Nabi kay sagad ka ugtas, balaan mo na gid nga mataas na, sige ka pa, tiliwat ka pa. Abaw inday na akig ang classmate ko. Naadyaw ang balan mo, ako nga nagaugtas. Tisiling ko, nagaputok ng imo ugat sa liog, sige ka pa, tinong natabo. Naghipos siya. Inday, tapos nagambaliwat. Gusto mo, Joe, paglima ka kanta, pataas-taas score? Taglima ka kanta, bo naglungo na lang ako inday, kaya doon nag-iinit ng iya ulo, basi bangdan, painisang amang argumento nga duha. Pareho kami nakainom, kag medyo high-tempered na siya. Pero ako, makabalos ang pag-control sa akong temper. If you put Jesus in your heart, then mag-ugaw ini. Magatahaw ini. So inday, sa ginbasa ko nga istorya sa The Little Green Frog, may natunan ako nga leksyon. How to control giant temper, giant disobedience, kag giant selfishness. Kag nagamit ko man kahuyog ko sa pagbasa sa pag-control sang temper sang isa ka tawo, but I don't always win. But if you put always Jesus in your heart, then you learn how to control. Well, inday, padayon sa akong pagka-music lover, one time, sang ara pa ako sa Boracay, may 3 ako ka mga customers nga British, speak good English. Nagmatch kami sa paghambalanay, so I won their hearts. And I was their tour guide in every activities. So we went to Dreamland. Kag nag-hire kami 3 ka bagi cars. Nagkadto kami sa Mount Luho, the highest peak of the island. And after 1 hour, we went back to their resort. Then, for a job well done, syempre may consuelo di bobo, 1,000 pesos nga tip for everyone. So, 3,000. Dayon ko padala sa akong pamilya, pang-suporta sa pag-eskwela. Smiles were written on my face on that day. So, after happening, sang sina nga after sa mga happening, sang sina nga inadlaw, I cordially invited them if they want to hear me singing sa live band with my friends. Yes, yes, they replied.
So, we set the time where we could meet. Inday, a bright idea entered my mind. Saling ko, I will do everything to make them happy for the rest of their stay sa Paradise Island. So, 7 o'clock, we met and sat down in front of the live band. Of course, nag-order sila drinks. Abaw, Inday, ang kapanipa. Panabala, amo ng ilang ilim nun. Maisog pa ang bati isini. Basi bala drunken master. Ang akon pagpauli karon like Jackie Chan, master of Kung Fu. Gusto ko nga drink that makes me more hot when I'm singing. Madula sining akon huya-huya sa entablado. Nga daan damo foreigners nagaininom. I tried to relax. Why should I be ashamed? Hobby ko ini. So, when it was my turn already to sing, may pasakalye anay ako bago magkanta. Amo ini Inday. I would like to play the song to my customers from England and to all of you guys. Hope you would like to listen to this song from America. All My Life. Ini nga kanta Inday, amugid ang sa video kihan. Starting ko, kung ara ako sa video kihan, kung magkanta. Ang first and third stanzas, though pertaining gid kay Lord. Kag sa akon nga, amon saluhan, ini nag-uumpisa, all my life, without a doubt, I give you all my life. Now and forever, till the day I die, you and I will share. Inday, bangod sini nga kanta, wala gid ako nagapangduha-duha that I give my life to Him. Karon kag sa katapusan sang akon kabuhi. So please understand, sining kaundan sang among ambahanon. Well, padayon sa akon istorya, so matapos na ako kanta all my life, Inday, a big hands para sa akon, kay damo of foreigners and mostly Americans ang nagainom. They liked it because English version. Pagkatapos ko kanta, ang akon isa ka customer gusto mag-try magkanta. So pinagbigyan, para enjoy lang. Kahit wala maanad sa kantahan. Tapos daw gusto ko pa magkanta ako, I asked permission sa akon mga amigo sa banda, nga saling ko isa na lang. So it was granted. So I sang the song Skyline Pigeon by Elton John. His golden hit way back in 1975 when I was still second year high school. So everyone felt happy and the live band took over. Then because of their enjoyment, my customers gave quite a good tip and I shared some with my friends in the performing live band. Aba nila, okay ka Joe, welcome ka diri sa amon. Basta, dala ka lang permi bisita sa amon. Dason nga adlaw Inday, may na-encounter ako, pareha ko nga recruiter. Hambal niya, si Joe, wala mo huya magkanta sa banda. Sabat ko sa iya, gamahuya ako, kay huyog ko, kag talent ko ang pagkanta, tinong diferensya. Ang lain lang kung libagon ako, kag nahuyan. Labot pa, mga amigo ko ang mga ara sa banda. Kag customer man ako, kung hapon sa pag-inom. Parang may income man ng resort. Wala man mag-react ang recruiter, kay tama man ako. Inday, abi, kay inggit lang ang ara sa dughan nila. Gani, wala magsupok sa akon. Inday, ara isa ka bes, may contest video key challenge sa Dreamland. May premyo, 7 ka rides, mga kalingawan ini sa Boracay. Iyas ang Koreano. May entrance sa mga may pamilya, kag kabataan, kag sa mga gusto magsulod. So, nag-participate ako, kag si Nini. Bayaw sa akon bata. Nag-participate kami sa video ke. Kag nagpili kan tahon. Word ang akon, si Nini, may iya man gusto. Words gali, okay. Nagkanta ako, kag tapos si Nini. Sining ko sa akon mga upod, palakpak kamo damo. Kay basihan ang pagdaog, damo palakpak. So muna, ang ilagin himo. Tapos kanta, ginlawag ang unang first prize, si Nini. Tapos ang second prize, kag ako, ang third prize. Tihamak mo na Inday, sa 3 kami nga nag-participate, naka-third pa ako.
swerte ko gid. Hamak mo na banwa, baryo pa. Joke lang. Pero damo nag-entra. Sa third place lang ako, kag si Neni nga ako upod ang nag-first. So, damo kami ginentrahan nga games sa peryahan. Kag ginampangan ko, ang premyo ko nga mga rides. Bale, 5 tanan. Kag dito sa Galyon nga ginsakyan namon. Baw dito kami nagsininggit. Nga untaton kag papundohon kay nagadalhit na, nagadalhay ng amon atay sa kakulba. Primero manubo kag pataas nga pataas. Gani ang mga kabataan nagsininggit na sa kakulba. Subong man ako. Tubtob diri na lang nga akong malawig nga istorya sa akon nga pagka music lover. Kabay nga nalingaw ka man, kag subong man sa mahuyog sa musika, kag sa tag sa mahuyog sa kabuhi. Ano man ina, padayuna, until you can reach your goal of success. This needs patience, perseverance, and strong determination. Until then, Inday Regine, salamat gid sa imong nga wonderful nga programa. Tani, may Wonderful Tonight nga kanta ni Eric Clapton, and most of all, that wonder of you, kay makatilingala ka. Di mo kay balok maghangop sang amon tag sa kaistorya, magbasa kag magintindi. Pag-express ang tag sa kadinalan, pag-pause sa dapat punduhan, pag-eliminate sa mga maselan, hindi pwede. And most of all, ang paghatag sang mga sa amon nga mga nagasulat, sanda ko nga inspiration. Hope, love, how to carry on with our job as a writer, and with your helping hand, and you taught us to be good. And therefore, I can say, that's the wonder of you. Ay tungod sa imo programa, nabuhi na naman ang amon paglaom, paagi sa pagsulat. So, tubtob sa liwat, more power, blessings, and may the good Lord guide you always. Lastly, be careful with your heart, by Jose Marie Chan, a singer, composer, and a writer. That's my Filipino idol. And yes, for your info, Ilonggo ina siya. Idol ko siya in singing and in the world of music. That's why I am a music lover. So love and devotion, Lolo Jose. Well, Lola Jose, thank you so much sa imong gin-share diri sa amon. Everything about your being a music lover. Sige, preparar ka na da, Loha, sa imong mga words kay ti mag-interview ako sa imo sa ini nga Saturday because may isa-isa ikaw ka winning entry diri. Pakantahon ko gid ikaw sang words. Kag sang how can I tell her sang lobo. Okay? So preparahan mo na ha kay mamati gid kami sa imo. Lolo Jose, thank you so much gid, and I hope ang imo nga kamot dira nga gin matumatuhan mga operahan, pero may lang kay gin take over gid sa matuod nga mga doctors, sila gid ang nag-opera, amo na ang rason nga nag-ayo ka na. So I just hope very healed na gid ang imo dira nga kamot. See you on Saturday. Mga kabombo, sa inyo mga istorya din feel free nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo. I hope nag-enjoy ka mo and I just hope na inspire man ka mo to also share your own stories, ang inyong mga inagyan sa kabuhi. Well then, balikay na naman kita tomorrow. Tomorrow is Friday. Sa mga Catholic devotees, may Via Crucis. Alright? So see you then. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Madaming salamat. Good afternoon and God bless.
Pinasok ng mga hold upper. Check.